Nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port.
Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-limpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual, Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa oras nga. Alas 7 sa aga, welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong, adlaw naman kita yasang Domingo, petsa. Kadasig lang sa mga inadlaw naton, petsa 28 na kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Sa aton niya nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo sa liwat, welcome gid sa aton niya nga pala tuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Kamusta ang inyo dara nga adlaw sang Domingo sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo? This is the last Sunday no para sa bulan sang Nobyembre. And kung tanawon mo sa mga kabombo naton, pila na lang gid ka adlawng nabilin? Bombo Andrew, 27. Tsakto Bombo Harold, 27 days to go na lang. Kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Wow, grabe no? It's 27 days to go. So, kamusta? Anong preparasyon ta? Nagatililindog ng mga Christmas trees, may mga Christmas lights ng tagsa ka mga panimalay, no? Amo ning nakaanda naton sa tagsa ka bulan or tagsa iya mga kabiran ka adlaw sang Pasko. Naghilapit man ang Christmas sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kag of course sa subong iya nga Domingo kami ang inyo mangikaupod. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning Bombo Andrew. Yes, Bomboan, good morning. No? Kag may aga man sa tanan nga mga nagapamati man subong sa aton. Kag mismo sa mga nagatanaw man sa aton subong Bomboan sa Facebook kag mismo syempre sa YouTube, no? Subong may ano na kami sa YouTube no? YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Yes. So dapat di sila magkalipat Bomboan nga kung ano matabo sa Facebook, may option sila. Pwede sila tanan sa YouTube kag makita kidra nila Bomboan ng mga latest man no nga mga informations and news no from diri sa aton no sa mga updated nga mga balita kag mga nagakalatabo man diri sa aton sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Bugos man nga pusod Pilipinas sa Bomboan. So amo na no, hindi isla magkalipat nga mag-subscribe sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Correct. Subong No? nate, are na makita Bomboan, kita naman na maginopdanay subong nga Domingo sa Yes. aga. That's right. No? So sa liwat sa aton yung mga kauturan, pwede nyo kami ma-monitor sa 630 kHz sa inyo sining atag sa mga radio dial. And of course, sa aton yung Facebook, subong nag-monitor ka mo sa Bombo Radio Bacolod, no? Nga Facebook account naton. And of course, sa aton yung Facebook fan page and sa liwat, ang hambal ni Bombo Andrew sa YouTube. Meron kita sa YouTube channel. So, i-search nyo lang dira ang Bombo Radio Bacolod, no? So, nagkapadamo na ang aton yung mga subscribers. Correct. So, like, share, and subscribe, Yes, no? tama na. Share, like, and subscribe. Mas, kasi akon sa YouTube, mas, no? Mas okay gid, Oo. no? Sa YouTube. So, pwede nyo kamadala, na Correct. ma-follow sa YouTube, kay may ara kita sa YouTube account. Okay? Sige, so sa mga kauturan natin sa aton iya nga mga kabombo, ano mga nagapanghuna nga mga tupiko nga aton iya nga diskusyonan, mga ginpreparar naton sa inyo para sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga agad diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, mangin kaupod naton mga kabiyanan ang mga Nogka awardees, no? Mga nakakuha ni isang award recently sa province of Negros Occidental. Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Kay ini sila, no? Mga educators, no? Teachers, professors, pero nahatagan sila sang opportunity nga makakuha sini nga award nagikan sa province of Negros Occidental for the 2021 Governor's Conservation Achievement Award in collaboration sa mga mga ilang nga mga ginhimo nga mga preservation, conservation sa environment, no? Kag iban pa sa traditional naton nga culture, no? So pa isa-isa tani sa ila karon Bomboando kay sa sining mga category, no? Nga advocate ining mga manunudlo, educators, ining mga teachers naton nga hali naman iya sa mga private schools, no? Naton diri iya sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Okay, Bombo Andrew? Yes, Bomboan, so subong nga aga no.
welcome naton ang isa sa makonsider naton man momuan nga bugal sa probinsya sa Negros kag diri man sa aton sa syudad sa Bacolod, no, kay sa nagligad lang gid nga result sa civil engineering examination sa nga gin-release sa PRC. May ara nga isa ka bumbuan, may isa ka Negrosano. Actually duwa sila, no. Ang isa ni bumbuan taga syudad sa Bago, nangin top 2. Grabe. Nangin top 2 sa bugos nga Pilipinas sa civil engineering examination, no. Kag top 6 ang isa sa taga Silay, which is nga diri man sa ato, no, isa ka college o state college man halin. Pero ang ato ni nga top 2 bumbuan from University of Negros Occidental Recoletos, no, nga gikilala ni kay Engineer Charlene Giloten bumbuan, no. So subong aga ti ato man siya kilalahon, no, kaupod man ng iyang Iloy. So congratulations sa mga newly passed nga mga engineers kag sa nakasulod sa top 10, no, kung mga top notchers bumbuan sa civil engineering examination. Well, grabe, no. So ti bumbuan pila na ning mga examinations kay mga Negrosanon nga nagakasulod gid sa top. So ti bumbuan kilalahon tani siya karon kag welcome taman siya dahil sa aton man, no, sa Good Morning Philippines dugay-dugay bumbuan. Yes, tiya makod mo ina kung makapasar ka sa civil engineering licensure examination, that is grabe na Yes. bumbuan, Drew, no. Imagine nakapasar ka pero kung mag-top ka Ano pagit, pagadayan? sus grabe, perte pagit, no. Correct. Anyway, sa subong iya nga aga mangin kaupod man naton si Sir Ramil Isugon. Sining bag-o naman nga variants Grabe, of no? concern. Dahwang variant, wala yan nagapahuway, no. Ining bag-o naman ning variant nga panalasa naman sa iban nga bahin sang kalibutan, no, ang pinaka gisni, di ba, ang South Africa. Yes, correct, no, bumbuan. pinakauna, and then naglapta naman siya sa iban Correct. ng mga kapungsuran, no. Nakalabuot na siya gani Bombo Andrew sa United Kingdom, Wow. no. So paano naman Nalutsan gid. Nalutsan gid. So paano naman ining Omicron? Yes. Lain. Damo-damo na variant. We have Theta, Delta, ano pa gid? May Alpha, Beta, may Beta, may ang last may bumbuan, Lambda. may ang do ginakangawan to sang last bumbuan ang Beta and Delta. Oo, kadamo-damo lang sa mga variants ngayon. Dugin ichapwera sila ni Omicron. Omicron na. Si Omicron ang Paano taman? Yes, because dili sa Pilipinas, sus amo na nang ginambal naton nga tani makapulo pa Hawaii na kita. Ti paano taman ni man? Grabe, I mean, no? paano naman naton handaan kag preparahan kag hindi naman kita malutsan diri sa Pilipinas. Sakto gid. So amo man ang aton gusto nga preparahan. Pero gusto naton kilalawon pa yung variant paano man gid preparahan sa iban nga pungsuran. So may kaupod naton karon ang aton nga bombo correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon. Yes, bumbuan, no, kag dugang pag ginaton man nga mga bisita, no, actually do medyo ano na siya, no, do sa mga kalingawan man sa mga kilala naton nga do gintutukan man bala kay subong bala bumbuan way labot sa mga plantitos and plantitas. Do nag-trend man subong ang pagsagod sa mga isda. No, si subong do kadamo it subong do mga kilala naton nga nagasagod bala sa bumbuan sa mga goldfish na bala, no, makita na naton nga syempre do ka stress reliever man ina bumbuan ng mga goldfish. But subong aga Damo pa yan subong goldfish. actually bumbuan damo subong, no, kag natukiban man naton nga ang pagsagod sa goldfish not for hobby lang. But also for ano man bumbuan ng makonserba bala makwartahan man nila kasi syempre not only mabaligya nila but also bumbuan kung nakabati ka sa mga dog competition bala nado pa namin labi sang ano dasang ibong ido miyara gid gali mga goldfish competition bumbuan, no. So ang ini nga mga goldfish competition kadagko man gali bumbuan sa mga papremyo sini, no, hindi man magnubo kisa sa 50,000, no, tag 40,000 man bumbuan ang mga premyo sa mga grand prize winner dabi nga pinaka-healthy dabi ako may pinakanami dabi nga duag o kon nga itsura sang goldfish. Well, so mo na bumbuan ang makakuha sa sinining nga premyo na, no. But subong nga kilalahon tani sila, no, mga hobbyist, mga goldfish hobbyist ni bumbuan. So mga simple man lang ni sila nga mga persona kag mga workers man bibumbuan, no. Kilalahon tani sila karon, no. Kung nga na-indulge kini sila be sa pagsagod sa goldfish, kag nag ano ni sila, no, nga do ko sa na ano nagiblabo mo dugin padalma na ba nila
no nga sa naglabot na sila sa mga competitions sa mga goldfish. So kilala ko na sila karon natong bomboan. Yes, okay. Sige. So sa aton nga mga kabombo, no, inita na na aton yang ginpreparar nga mga tupiko sa aton diri sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines sa aton nga mga kauturan, no? And sa aton nga mga kabombo amo nang ginahambal naton, no? Sa subong adlaw, by the way, kay Ina, thank you so much sa pag-upod sa aton sa Santos Camisa na igaupod naton si Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, no? So, thank you so much. And of course, no, sa aton nga mga kabombo amo na bala subong adlaw, no, ang mahatag naman naton sa inyo, no, kinanglan naton de bala sa daily verses naton, sa aton nga daily verse for today, November 28, taken from the Galatians, no, chapter 5, verses 22 to 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. So very important gid ni, no, sa aton iyang mga kauturan sa aton yung mga kabombo. Syempre, kung may love, kung may joy, kung may peace, kindness, do, totanan siguro do. Ang muna ginambal, do ka matalunsay, gurong aton iyang kalibutan na Bombo Andrew, no? Yes. Maski ano, pamangkid dya, ang aton man nga ginapangatubang, especially subong, kindness is very, very important, Correct. no? To be kind to one another is very, very important. Ta subong at tiyempo naton nga hindi nato na maintindihan. Syempre amo na lang ginambal naton sino manabing maglao mga makaangkon kinastisik kita sining nga virus nga hindi lang isa kabayan sang kalibutan ang apektado pero bugos nga kalibutan ining variants nga nagatinuhaw nga do hindi mo na bala maintindihan Bombo Andrew? Yes, amo gani bomboan, no. Oo, way untat ang ginawa sang variant ya mo. Why kita kapahuwayan. Oo. O sa subong bala bomboan, tito subong lang gid man tani nakahalog-halog bala. Ay makasili kita balay salamat makapahuway makaginawa kita sang matawhay. Subong ti naglusot naman ni sa balita ang bag-o naman nga variant which is do kung saan pa pala do gin-trigger naman bomboan ng security sang kada pungsod, no, para mabantayan kag hindi naman malutsan ang iban nga mga kapungsuran nga nagahalong sa nasiling ni nga super variant o kuno Yes. ang Omicron bomboan. Yes, actually bala, di bala isa sa mga may pinakamadamo nga mga OFWs ang Hong Kong. Sa karon ang sakto. Hong Kong according sa kay Health Secretary Francisco Duque III, ginhambal niya sang Sabado sang gabi, no, sa Interagency Task Force for the Yes. Management of Emerging Infectious Diseases nga nag-recommend nga inclusion sang Hong Kong sa travel ban, no, travel ban to prevent the spread of sining newly discovered Omicron variant of the coronavirus disease 2019. Siguro may travel ban ng Hong Kong na mudamo ta mga OFWs. Gani. Anong matabo? Sini, Yes. mapornada ang mga OFWs Gusto nga naton magpauli. nga gusto magpauli diri sa Pilipinas. Yes. We would like, no, kamusta ka mo dira sa mga OFWs naton sa Hong Kong kay I know maski isa-isa sa aton mga kaprientiyan kita sa Hong Gani, Kong, no? Bombo Andrew kay Yes. kay isa ni sa pungso, isa ni sa lugar, isa sa lugar ang Hong Kong nga may pinaka mga damo nga OFWs. Yes, correct. So nag-change man ni ganing mind sang DOH sa to further downgrade sa quarantine status sang Metro Manila to alert level 1 due to the emergence ning bag-o nga variant. Yes, amo gani bomboan, no. Kay we know naman nga may mga pila ka mga kapungsuran nga dito sa bayan sa South Africa. Kay Yes. sa sahod ni nato, no, ting South Africa, ang Botswana, ang Namibia, ang Zimbabwe, ang Lesotho, ang Eswatini, isang anay, amo ni Swaziland, kagang Mozambique bomboan. So amo ni ang may mga travel bans. Oo. Diri sa ato tinagdugang ang Hong Kong. Dugang sila, no? At present ang Hong Kong sa idalom sang green list, Oh, which yes. allows Filipinos kag foreigners to only have a negative RT-PCR reverse transcription polymerase chain reaction test 72 hours before departure and Yes, will not be yes. subjected to facility-based quarantine. So Dapat meaning negative. yara nasa green list na siya pero anong natabo, no? So ang sini
no, under sa yellow list, ang mga pungsod nga under sa yellow list, nag-require those arriving sa pungsod to take a facility-based quarantine on the third day for fully vaccinated individuals of a negative RT-PCR. Itong sa Hong Kong, ginpadala na ni, suno sa kay Doke, no, kay Secretary Medial Dia, ginpadala na sa presidente, no, para aksyonan ini kay ang Hong Kong madamo sa mga kauturan naton nga gusto nga magpauli o base gusto nga makauli for the holidays. Correct. Abe kaway sa gusto magpauli sa for the holidays nga sa Hong Kong subong. So amo ning ginapatutukan kaysa in the case of Hong Kong, we have sent dire sa DOH this to the Office of the President to Secretary Medial Dia to take action on this because in Hong Kong we have many countrymen who want to go home for the holidays. That is why we are proposing this to the Office of the Executive Secretary, Bombo Andro. Yes, correct. Ked Bomboan, no? Kay siyempre Hong Kong, kabalo kitang, as you have mentioned, napod na Pinoy, kag subong daan, tinagala umang tanan Bomboan nga halog ng ato nga travel restriction mo. No? Kaya pag abot sa bulan sa December, kabalog kita nga damogin mapauli, no? Especially sa amo nga mga pungsod in some other countries pagid Bomboan, tapos ang aton nga mga requirements, especially pag abot rin naton sa pungsod, medyo na lang, tiamo lang na fully vaccinated ka. And then dapat negative gid ang imong RT-PCR test. So because of this pag-ulhot naman sa panibagong variant nga muning Omicron, Bomboan, goodbye naman ang holidays no? Kasubo, hopefully, no, nga we'll see kung final na gid ni kay mga proposal. Once gari nga magmando ang Office of the President, way may mahimo. No, medyo subo-subo gid ni para sa mga OFW halin sa Hong Kong. But then way man ihapon may mahimo, no. So ang hambal ganin ni Doking, they are now coordinating with the World Health Organization through its country head, si Dr. Rabindra Abiyasinghe, on the latest information regarding sa nga bag-ong variant. Ang ini nga variant has 30 mutations found in its spike protein. Grabe, no? It does not mean that it could be more transmissible and could also evade possible immune response from vaccines. So, nagapangita pa sang ebidensya kung ini Bombo Andro peligroso. Kung makatag peligro. Amo ni rason nga pakiginunanon sila sa ang pungsod naton sa WHO. Kay tiway pati yan na sudlan mo. Correct. So dapat that's why nga kung i-allow ang halin sa Hong Kong nga magpinauli base, why taya kasigurado. Although wala pa man gid dyan, no, ang declaration, no, sa discovery sining new variant, ang Pilipinas will delay its recommendation sa WHO nga magdeklarar ang pungsod nga COVID-19 cases as under control. Supposedly amo na ning tuyo naton galing with the pag-ulhot naman sang bag-ong variant naman ang Omicron. Amo na hindi madeklarar, hindi anay pag-ideklarar sa Department of Health nga under control kita kay hindi kita kasigurado kay gaalaw na kita sa mga travelers. Halin sa luwas ang pungsod. Basi bay pahilayo lang kung may carriers ning Omicron naman nga variant, no? So nag-ilis na sang stance on loosening sa National Capital Region to Alert Level 1 kay supposedly amo ning plano. As he now favored sa maintaining sang Alert Level 2 sa NCR to avoid losing the gains. No, dapat Alert Level 1 na ay maning Omicron ni ka ni siya ka killjoy maniman. Pagka-release gani bala Bomboan sa may bago naman nga variant nga na diskubrihan o kuno muning Omicron. Ang kada isa sa aton ay gapanghakroy. Kasi syempre Bomboan, no? Ara na kita bala sa kung saan palapit na lang ta sa finish line. So balik naman kita sa starting line, no? Starting line naman. Because ara naman si Omicron, na pagpamahog ni Omicron. So, sa pangalan pa lang daan ng Omicron Bomboan, doon ka ladlukan, no? Doon ka bagsik ba lang ang pangalan? Amo mo una-una, siya nagtrabaho sa South Africa. Ting Africa, ito mga Zimbabwe, mga amuna, sus ka budlay-budlay. Daw hindi, layo na sa aton. No? Even if kapanawagan kita sa mga OFWs naton dira, pero doon ka very rare, bala Bombo Andro, no? Grabe, no?
nga amo na nga pungso. So paano naman na nagtuluhaw Amo gani. dito, no? Nga golpeada na tayo Golpeada naman nagtuhaw siya. ang amo naman nga variant. Yes. Pila na ni. Oo. Damo na bumuan. Oo. Si Dr. Beverly Lorraine Ho, ang Director sa Health Promotions Bureau and the Disease Prevention and Control Bureau sa Department of Health, nagalaom gani nga ini nga bago nga variant will be controlled not only through vaccines but also through the current minimum health standards. Kabay pa no, nga hindi lang siya grabe bla. Kay kung ang vaccine naton, let's say nakapabaksin ka, do hindi ka dapat gyapon nga magkahangawa, no. So kabay pa, no, kabay pa. Kay why gitaya kabalo. Amo lang na masubo-subo naman nga sa mga OFWs naton nga kun ara dira, no, sa iban nga bayan sa kapungsuran nga may travel ban naman liwat because ang sining pagtuhaw sining bag-o nga variant nga ini, no, subo. Gan. Oo. So, muna bumbuan, let's hope lang gin, no? Even though tuod nga ang atong vaccination rollout, sige. So, amo na ni kurong chance sa bumbuan sang iban nga nagapangduwa-duwa nga hindi na magpabakuna. yes. Kaya nagadugay, nagamutate ang aton nga ang mga virus, no? Please. Oo. Buwas is the National National Vaccination Vaccination Day. So, November 29 to Yes. December 1. 3 days. 3 days. So, wala na yung rason. Hindi kita magpa-vaccine. Yes. I mean, dapat kondisyon ta ng pinsarta Oo. because kalabanan, if not all, kay white pa man, pero sobra na ta 50% nga naka-vaccine diri sa Bacolod. Yes, no, correct. So, may pila na isa na bumbuan. kita dira Bombo Andrew. Oo, So, no? that's why nga kita or ang Bombo Radio Philippines, mayara kita sang ang ginatawag nga ano na ganitawag Bombo Andrew, COVID-19 COVID literacy. yes. No, para ipaintindi ang mga kauturan ta nga importanteng vaccination. Hindi kita gusto kay may mga tinuhaw nga mga bagong variants, no, so hindi kita gusto ya bala Bombo Andrew nga maalang mabutang sa risgo imukbuhi Exacto, tungod again. nga way kaya nagkapati. Oo. Ano nang i-condition mong mind mo, no, parang at least okay ka balaya ng why balaya sang problema, no, amo ring ginahambal naton. Anyway, no, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, no, so amo ni ha sa ano kita nang we have to kuan gid magpabakuna kita, no, hingagaw na kita ma-join ta diho kay damo-damo na mga ano ni why kita sang ano nga ni pagtawag na Bombo Andrew pwede ka gid ka pagbakuna Sakto like gid. tomorrow Wala pili. ma-open sang Oo. 50 ka mga vaccination Wow. centers, Grabe, no? more or less diri sa syudad sa Bacolod. Kung sa Kaya mo Dendra man sila I'm sure pinakamalapit, yes, no? ang din ka sa pinakamalapit sa province of Negros Occidental mo man na Correct. actually yung response subong bala Bombo Andrew sa mga kabataan nga nagapa-vaccine bla mga Oo. minors 12 to 17 grabe no kadasig sang vaccination sa mga eskwelahan ginakandak Okay. na ni so Mayo gid, because ang ilan ng mga ginikanan for sure mga vaccinated naman syempre. no si syempre Sakto napamatud-an sang ginikanan nga okay man ganing vaccine to why gid sang malain kun ipa-vaccine ko akong bata. Correct. And check to gid bumbuan kay ay sa padaan ting ginikanan na magambal nga ba siguro may mga ano man sila may ginistorya man sila nga kabataan nga ito nawa balaw kung di ka pa bakunado hindi ka kaya makalagaw. Dito mo na bala. Ti mga bata bala duma ay utod no kinahanglan ko magpabakuna para makalagaw mako upod mako kay mama kadto sa mga kaladtuan be. Kailangan gid akong bakunado na subong mo no. So depende man na sa mga parents kung paano nila bumbuan encouraging lang ang mga kabataan. Well, so far sa mga nakita man natin bumbuan ng progress bala sa pediatric vaccination. Araman ng ilang mga parents, no? So, ang mga kabataan, duway bala na hadlok. Kaya ang ilang mga ginikanan, araman, nagupod gid, no? Mga guardians, kay isa ina sa mga importante man nga butang para mga kabataan hindi mag-hesitate o kung makulbaan nga bakunahan kontra sa nasiling nga COVID-19. So, at least bala bumbuan, ang pagbaton sa mga minors from 70 to 12 years old, do wala gid problema, no? Do ka okay gid bala bumbuan, do ka smooth sa vaccination sa pediatric A3 vaccination bumbuan. Let's hope was, no? Maduga nga ng number na ton o kung ng percentage pa lang makibot na kita bumbuan nga na kita sa 70%, no? Or 80% na. Okay. Pagbalik ya Bombo Andrew sa aton nga pagpangalagad, Yes. banging kaupod na naton no. Ining mga awardees naton sa Negros Occidental, no. Ining mga hambal ko na mga educators, teachers, Yes. mga tatlo ni sila may kaupod naton sa mga naggikan sa mga naglain-lain naman yung mga private schools diriya sa aton sa syudad sa Bacolod. Paano nila nakuha ang ining award? Nga amo sila sina ka advocate gid, Yes, correct. no? Anong mga ginsuguran sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by.
Radyo Bacolod. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program review.
Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. O ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo, bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa Paradyo Bombo! Okay, sige. Balik na sa aton niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa aton niya mga kauturan kag. Sa aton niya nga mga kabombo. Padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. So padayon kita Bombo Andrew. And Yes. we will be having our first guests. Damot ni sila. At tatlo ni sila this morning. Diri sa aton nga pagpangaragad sa Good Morning Philippines. Unahon ta na yung mga awardees. Kay kabalo ko, ti awardees sila nga nag-impart or nagahatag sila sa ila sini nga contribution sa aton nga community, no? So ini they halin ni sila sa mga private schools diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ambal na naton gani kay ina, no, mga first Nogka awardees ini sila, no, sa academe individual category, no. Sa academe naman ni sila Bombo Andrew, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So sang tinalikdan ini siya nga simana, no, ining award nga ila sini nga nagabaton nagikan sa province of Negros Occidental for 2021 Governor's Conservation Achievement Award. Without much ado, welcome na naton sila isa-isa, kaya rin sila maging kaupod naton this morning via Zoom. Unahon naton, hindi naman bago diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Nangin masami man naton siya nga nangin guest, but this time mangin guest naton siya bilang isa ka first Nogka awardee, no? Director for External Affairs and Chair sa Greening Camsi Carlos Hilado Memorial State College Task Force, no other than Mr. Roderick K. Samontes. Sir Roderick, maayong aga. Maayong aga, Bomboan, kag Bombo France, kag sa tanan Yes, sir, nga morning. panamati.
Mayong aga madasa akon abyan nga si Rudy kag si Jennifer. Malipayon nga Domingo sa aton tanan. Yes, no. Speaking kay Sir Rudy kag kay si Ma'am Jennifer, no, welcome naton. Sa una, permita ni siya kaupod man. Si Sir Roderick, permita man siya na yung guest because of the Mascara Festival and kay iban-iban pa. Subong siya, masami gina-invite niya siya naton sa Mascara Festival man. But this time, may pasidungog sa iya. Na, salain naman niya siya kay hambal niya gani sa iya sininga Facebook post sa iya nga collaboration with the indigenous communities in the preservation sang traditional culture. Na sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, siya ni presently ang director or dance troupe and performing arts director of Colegio San Agustin, Bacolod, no? And currently artistic director sang Cagayon Dance Group man, no? Kag ano na siya, consultant man sang Tourism and Arts and Culture sang municipality sang Murcia. Ladies and gentlemen, sa mga kauturan naton, may kaupod naton sa Rudy Riveche. Sir, maayong aga. Mayong aga, Bomboan and Bombo France. Yes, sir. Good morning. Aton mga pagkalamati. Oo. Viewers. Yes, okay. And then, first time tani siya maging kaupod rin sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. This time, Bombo Andrew, halin naman niya siya sa La Consolacion College Bacolod, no? So, again, pareho kay Sir Rudy, kag kay pareho kay Sir Roderick, nakabaton man siya sang award o kon recognition nagikan sa province of Negros Occidental, no? For her exemplary contribution sa probinsya sa environmental conservation, protection, kag rehabilitation program, no? And at the same time, she is currently the academic the coordinator and math and science coordinator sang La Consolacion College Bacolod, no, sa coordinator sang National Service Training Program kag institutional environmental advocacy program. Ara na gid ang advocacy sa iya, no. Yes. Sa aton nga mga kabombo, gina-welcome naton diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, Miss Jen or Ma'am Jennifer Reyes Tingson. Ma'am Jen, maayong aga. Good morning, Bomboan, Bombo friends. Yes, ma'am. Good morning. Pleasure to be present here today. Yes, no. So, kanami man, because ti amon agani, no, gin-guest ka mo namon this morning, kay gusto naton bala nga mas maka-inspire or at the same time makahatag bala Bombo Andrew Yes. sang ano man, amo na, inspirasyon sa mga kauturan naton, sa ilan nga mga estudyante, sa mga pumuluyo diriya sa may syudad sa Bacolod, especially nga nagapangatubang kita sa COVID-19 na pandemic, no, nga I know nga luwas sa sini nga award ang ilan nga tagipusoon is aragid sa environment, sa culture naton, aragid sa preservation, no, sa tanan nga kinahanglanon tagid ni subong, no. Sa subong naton iya nga sitwasyon. But una, gusto ko anay naton kwaon ang reaksyon nila Bombo Andrew sa sini nga award nga ila sini nga rabaton. Sir Roderick, anong mahambal mo, sir? Well, una sa tanan nagapasalamat kita sa kay Governor Bong Lacson kag sa PEMO sa pag-recognize, no, paghatag pasidungog sa amon tanan kag sa akon personally, no. I am humbled by the award kag ti amo na akon ining ginahalad sa aton nga mahal nga makaako nga siya ang nagtuga sa aton tanan. Kag isa ka maga-inspirasyon sa akon man mga kaupod kag sa mga estudyante agod nga padayonon ang pag-amlig, no, sa aton nga dunang manggad. Yes. So Sir Roderick, what do you think nga na-recognize ka sa province of Negros Occidental? Bali, ano ni siya, sir? Nagpadalagid ka mo entry or as in nakita lang niya sa province ang trabaho mo sa environment? Well, ginimbitar ang eskwelahan pagkatapos ng may mga grupo nga nakidot man ako gani nga may nag-nominate sa akon. Okay. Nagmay nangayo sa akon nga mga lista bisang hinimuan. So, hinimuan mo, sir, sa environment? Sa environment, no? Okay. Na binagit sa environment. Kaya halin pa ya sang college pa kuya, involved na kuya sa environmental efforts, no, pagpananom kahoy, kag sa mga advokasya, no, kag nangin kaupod kita sa PEMO, no, halin pa sang tiyempo ni
Governor Lito Cosculuela, no, as sa kay Governor Marañon, nga nagasakdag kita sa programa sang probinsya paagi sa PEMO, no. So Okay. dira siguro nakita nila ang gamay nga hinimuan. So pag amo na, no, may nagdominar sa aton, ako nagkalipay man ko nga at least na-recognize ang mga hinimuan naton kag pinakabig ko man ining isa kapag panghangkat nga hindi gid maguntat, no, kag sigihon nga pagpadayon ang pag-amlig sa aton palipot na binagid sa aton diri sa Negros kay kadamo pagid sang aton nga mga hilikoton, no? Agod nga mapalambo ta ang aton nga dunang manggad, no, halin sa bukid hasta sa kadagatan kag sa aton nga syudad. Okay, sige. Kay Sir Rudy, Sir, anong imo mahambal sa imo sining award, Sir Rudy Reveche, Sir? Madumduman ko sang pag-awarding gid, pagbaton ko, hambal ni Gov Bong sa akon, Rudy, hindi gid pagkapuyon ha, padayon gihapon. So, flashback, ang sugod sang involvement ko sa aton nga mga indigenous people. So, way back indigenous mga people 2000. naman ning imo, Sir. Oo, sa ang akon nga contribution sa mga indigenous people, no? Way back 2005, sang panaad sa Negros, nagtukod sila sang nag-create sang gabi sang tumandok, no? Okay. In partnership with the National Commission for Indigenous People. Kagintap nila ako to direct the program. So siling ko, hindi makinanglan malibot ko anay sa mga community kay para kabalo ko kung ano ini. Kagdasunti inang respeto sa kultura sang mga aton mga IPs, no? So amo to nga kahigayunan nga nakalibot ako kag that was the beginning sang akon involvement because natapman ko sang National Commission for National Commission for Culture and the Arts sa ilang School for the Living Tradition nga program, no? Pa preservation sang duna nga kultura sang aton mga tumandok. And dito ko na hibaluan kag kadamo gid sa mga learning ng aton mga tumandok, amo ini sila ang number 1 manat nga naga-preserve sa aton nga environment, no? Kag kadamo na gid sa ila traditional nga mga gawi nga halin pa sang una ina-practice na, no, ang herbal medicine and so on. Oo, pero may mga dapat manggali sila tunan na kag tadlungon because naanda na nila sang una kag sang una ang aton nga environment do malambo pa, no, dako pagida sang kwan subong ya nang may mga dapat na kita halungan sang isa-isa ka community pagkadto ko may bao sila kay maluto sila tani kuno sang bao. So nagsiling ko nga tani hindi na pwede ka nag-jutay na lang ina ang mga bao. So nainsindihan man nila matamat, no. So amo na siguro nga dapat ang aton mga indigenous people kadako gid sang contribution nila sa pagpreserbar kag damo kita sang matun-an. So amo ina it is a confirmation man ang award nga ini sang aton nga ginahalad to ini sa aton mga indigenous people, no, na dapat padayon ang aton pagsuporta sa ila, pagprotektar sang aton environment kag pagrespeto sang ila kultura. Okay, sige. We'll go to Ma'am Jennifer Tingson. Miss Jen, Ma'am Jen, ano ang imo reaction sa sining pagkabaton mo sang award halin naman sa province of Negros Occidental? Kag ano naman ning imo nga entry, Ma'am Jen? Okay. Good morning again. Ako when I received, actually we have already the invitation and we have already the card that we are part of the award. So I told and I asked the PEMO and the governor na, is this really true? And I presented this to the school president. Actually, the people in the school doesn't know about it because I myself, I wanted to keep it myself because this is my passion. This is what makes me happy. Then eventually, when the award is there, the pictures and all was already out of the Facebook. That's the time the school knew that I was one of the awardees. And
I was really shocked and I was so happy because the first time, even if I participated, as what mentioned by Sir Roderick, since high school, LCC molded me to be really part of the environment because Okay. in high school kami may immersion, we have the tree planting mangrove. And it's really a challenge for us to really have our sustainable activity when it comes to environment. So happy and blessed, and I offer this to God. Kang even ang mga co-teacher ko gahambal sa kanya, Miss Jen, congratulations. I would always reply to them, no, Attorney, because without you, I cannot be able to sustain all the activities of the school environment. So, advocacy mo ni Miss Jen, Ma'am Jen, ikaw kag ang school Yes. sa environment. Yes po. Okay, sige. So, Bombo Andrew, sa masunod natin nga para makutanan sa aton yung mga guests. Yes, no. So, mauna ko liwat kay Sir Roderick, no. Sir, no. So, ano ginigani, sir, ang specific it be, sir, no, nga mga projects be, especially in the part sa environment, ang do kung sa dingi bila, Sir Roderick, nga do masiling mo bing amo gini ang nag-tag si mo sa award, Sir Roderick. I think sa ako na nga pagtanaw, ginhatagan kita pasidungog kitungod sa mga hinimo bala sa area sang conservation education. Yalin sa una, ang akon involvement, no, even sa estudyante pag asa nagubra, nangin aktibo kita sa pagkadto sa mga communities, no, sa kabukiran, agud sa pag-edukar sang mga pumuluyo sa pag-amlig, no, sa aton dunang manggat sang pag-preserve, pag-protect, pag-conserve, pag-rehabilitate sang aton ginatawag palang biodiversity, because ang aton nga isla sa Negros puno gid sang manggat, no, sa area sang diversity kag sang endemicity, no, nga may mga sahi kita sang sapat kag tanom nga hindi makitaan sa iban nga lugar kundi diri gid lamang sa Negros, no? So ginsugdan ta ina sang mga 1995 pa, no, sang tuanay ginpahulam ako sang Lasal agud mag senior education officer sang Negros Forest nga karon amo na ang Talarak Foundation. In fact, ari gani ko diri subong kada Domingo volunteer kita diri, no, sa area sa conservation education. Kag sang sulod na ko sa Carlos Ilado Memorial State College, gin-recognize man kita. That's why nga ako ang naging chair sang Greening Kamsi Task Force. Nga amo ang isa ka movement within sa amon nga bulutuan nga really, no, mapasanyog ang sustainable development hindi lamang bilang konsepto kundi bilang panggawi, no, sa operasyon sang amon eskwelahan. So because of that, may mga improvements kami, no, nga na-introduce, no, kag ang amon nga curriculum na enrich namon, no, sa environmental education kag padayon gid kami gyapon, no, ang amon nga waste management practices sa eskwelahan. So dira kita naghatag sang liderato, no, kag sa ginhambal ni Miss Jen bala ang ini hindi ni nakon maubra kun wala nagugpong ang akon mga kaupod, no? So bilang kung sa ano pa nangin instrumento lang kita diri, manog pati gayon, no, agod niya mahimo ini tanan nga hilikoton, no, kag hindi di matigayon kun wala ang tanan. Kag of course importante nga ang pasyon bala ara gid sa akon tagipusoon. Kung wala sang pasyon, siguro sa kadamuon sa problema sa palibot na dugay na tanaguntat. Gali kit may pasyon kag may pagsalig, no, kag pagtan-aw nga ang ini nga ginaubrata ginakabig bilang isa ka misyon, no. May award man o kun wala, may titulo man o kun wala, mananom kuya kahoy, no, pag-edukar sang palibot. Okay, sige Sir Roderick, thank you gid, no. Sige, same man sa kay Sir Rodi, no. Sir Rodi, good morning. Morning. Sige, Sir Rodi, no, same question lang guro sa kay Sir Roderick, no. Ano gid man bi ang do masilin naton bi ang do pinaka-specific gid bi nga project mo bi, no. Nga amo ni gini ang do na recognize ka gid, no. Oo, kagang impact man sa ano sa community man bi, especially sa mga IPs, no, kung sa indigenous people. Sir Rodi. Ang tungod sa akon nga involvement man with the National Commission for Culture and the Arts, no. So may ara sila project nga School for the Living Tradition. Whereas slowly abino sa na discover nga ang iban nga mga community slowly tungod sa urbanization, no.
kag enroachment man sa ila community nagakalipat na especially the young people sang ila gid nga mga duna nga kultura. So amo na ang isa ka proyekto ang School for the Living Tradition nga ma-imbibe sang mga kabataan sa mga pamatanon ang ila duna nga paginawi kag pamatasan kag ang pag protect sa nature sa environment nato, no. And at the same time ang mga katigulangan, no, ako naka-witness kid ko there was one in community in Maricudo nga healer ini siya tigulang na siya. And Di nang Maricudo, sir? Napamangkot ko kon paano yan mapasa kag maayo before sa napatay, no. May mga nagkatuon naman sang iya nga mga gintunaan man sang una, no. Kay kaduha tungod sini nag-open man ini sang opportunity para sa mga pamatanon nga maka-avail sang scholarship, maka-eskwela sila, no. Diri sa ang iban diri sa Bacolod gani, no, napatigayon ni ang akong nalabihan si Ismael Haba sang ara ko siya sa STI West Negros University, kadamo siya sa mga na-adapt nga mga IP nga mga scholars, no. And then ang may ara mga project ang Cultural Center of the Philippines ining Kutitap, no, the Children's Arts Camp naman ini. Whereas mga gagmay pagid from 7 to 12 years old nga kada tuig ginadala before sang COVID ginadala sila sa Manila, no, para mag-interact sang iban mga IP community. So far diri sa Negros nakapadala na kita sa mga atas ang barangay Poy sa Sagay ang mga bata man from Maricudo, no, duha ka community. Of course may ara man kita nga mga ethno-linguistic group, mga Hiligay non man kita mo. So mga nakapadala man kita sang Murcia. So I think paagi sina ninang ang pamatanon gid ang dapat nga unahon man kay ang mga katigulangan i-share na nila antes sila madula sa niya kalibutan. So amo na siguro ang isa gid nga nangin kabakahin ako nga dako gid, no, kag pasalamat gid ko because hindi lang ni panugod lang ini nga sa Negros nangin bridge man ini sa nangin Taytay nga makakonect ako sa mga iban nga indigenous communities ang aton nga pungsod gid, no, sa Mindanao to Luzon. Oh, okay. Sir Rudy, sa dinig kaning Maricudo gani Sir Rudy? Ang Maricudo ari ini sa sitio Kamang-Kamang, no, sa Isabela, no, Isabela siya. Actually sa Negros sa history naton sila ang pinakauna nga na-organize na community, no, sa mga IPs. Sa unang aton mga IP, mga ati naton, mga nomad din sila. Okay. So sa mga way back 70s pa si Manda Elizalde nag-create sa Panamin yan ng project nga natipon dira sila kag na-convince sila nga nagidang sila mag-start magpanguma, magpangranso. Nang pangranso sa ina nila ka annual nga gawi nga kadto sila sa forest para magtipon sa mga kahoy-kahoy, mga gamot, mga dahon nga para sa bulong, no. And at the same time tinagsang-unay ako no nagapangdakop sila sa mga halo, mga ibit. Susubong naintindihan naman nila nga dapat protektahon na hindi na pagkaroon o konlotoon, no. Okay. Kay isa pa dante sir, base man sa inyong pagbantay man dara, do bawal kina subong kayo ma-consider naman as labing nga do threat naman ang ilang nga number, sir. Oo. Yes, so dapat tagid, no. Sa event sa hampang sang kabataan, tipos sang gamay ko, gampang pa kami pahibag sang damang tigi na blang ay hindi na dapat pwede kay maluoy kita sa mga mga insects sa mga sapat nato ang ilang contribution sa aton biodiversity, no. So kinahanglan lang siguro pag padayon edukasyon gid sa gihapon. Okay, sige. So Rudy, thank you gid, no. And next, no, kay Ma'am Jen. Ma'am Jen, good morning. Good morning, Bobo Fran. Yes, ma'am, same same question lang guro. Sige, ma'am. Yes, wala problema. Actually, siguro we have this award because of our sustainability activity. Not only sa eskwelahan but our extension to the community. Mostly of our activity is really related and connected sa ating mga estudyante. Pero subungan sa pandemic daw, naburubudlayan kami. However, we find ways para to connect with our community. So one of it siguro is our
creation of the institutional environmental advocacy program in the school, that we really need to follow whatever mga city ordinances when it comes to environment. We really follow, and actually we started already with what we call the plastic-free school. That's why I just do not know kung si Miss Ann naka-experience that in the canteen we do not allow students anymore to buy using the plastics and the bottled water. I really salute the institution, especially our sisters community, because when I really done with the city ordinances with plastic free, give up dinilaya ang negosyo when it comes to bottled water. So I am really happy because I belong to the institution with great passion in restoring Mother Earth. So just imagine that then students are not allowed to bring whatever things that like mga candy wrappers. So ara na siya sa aton nga balunan. So whatever wala man ta basurahan sa classroom. So whatever plastic they bring it out. Tapos sa canteen, hindi ka kakaon kung wala ka dala spoon and fork. So that is actually maybe one of our contribution. And aside from that, with Sir Roderick and some other group in the Pangas, we were able to really sustain our mangrove planting in our MOA with the Bago, that we are allotted 1 hectare to really help Bago City seashore to really uplift the mangrove. And all these things is because of the help of our, kaya ako, I was then the NSTP, though implementing arms, so gini ang NSTP teachers namon, kag ang students. So that's why, with God's grace, na-sustain namon ang halos tanan namon nga activity. May mga contest kami nga garden sa eskwelahan, sa gamay-gamay amon nga eskwelahan, gapangita waste bala sir, para lang na the thinking that we still here and we need to do something. Okay. Sige ma'am, thank you. Salamat ma'am Jen, no. Ma-post kita for a while kay I will be sending another link, no, para dire-diretso ang aton iya nga discussion, and sa discussion naton Bombo Harold sa aton nga mga kautulan sa aton nga mga kabombo. Ano naman ang because ang ninyo nga advocacy sa aton nga mga educators, sa aton mga bisita sa subong iya nga aga Bombo Harold, paano naman no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, paano nyo naman abi ma-influence no syempre ang ilang mga estudyante. Correct. No, especially Bombo Andrew, yari sila sa sining mga dalagko nga mga eskwelahan. We have the Carlos Hilado Memorial State College, no, Kamsi, no, we have the the Colegio de San Agustin, Bacolod, no, and we have the La Consolacion College, Bacolod. So paano ma-influence no ang mga estudyante? Sa aton lang nga pagpanimbalik dalang gida, standby. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon niyo kaupod sa bungaga. Bombo France, Andrew Burgos. Kaga ko naman si Bombo Ansindol Sorilla. Balikan nato ang ato niyang mga bisita sa subong iyang aga, no? Ang mga awardees sang Negros Occidental, no? Sang tinalikdan iyang simana, no? Nahanungod sa conservation, preservation, sang culture, kag sang environment. So Sir Roderick, ano ka importante, anong assessment mo subong sir sa aton iyang palibot? Kasi syempre, nag-immerse ka gid, nagakadto ka sa idalom. Anong assessment mo? And how important nga kinanglan ma-influence mo man ang mga pareho na, ang mga estudyante nyo, like dira sa Carlos Hilado, Abi, to be specific nga, amo ni siya ka-importante para ma-preserbar gid nato ang aton iyang environment, Sir Roderick. Okay.
I think una gid sa tanan no sa imo balang pamangkot labi ni gid sa influence. Ang isa gid ka importante para sa akon is ang mangin mapatihan kabala sa imong advokasya. That's why importante ang imo man yang panindugan kag imo panggawi no, ang witnessing lagi natawag or modeling. So kinahanglan kung ano ang gina-advocate, kung ano ang ginatudlo, ginapangabuhi gid sa manunudlo. Nagamo ginayang akon nga halin sa una nga commitment no, agud nga makita sa mga estudyante nga hindi lang niya hambal, hindi lang niya sugid, kundi isa ini ka paagi sa pagpangabuhi. So it's the witnessing and the modeling no, that will help us influence our young people, our students. Ikadua is hindi lang witnessing kag modeling but ang pag-integrate gid sang sininga mga pagtulunan sa classroom kag sa mga subjects or kurso nga ginatudlo no, para makita nila ang koneksyon nga ay mag-eskwela kagali accounting, mag-eskwela kagali engineering, may kahilabtanan ini siya tanan sa pag atipan sang aton nga palibot kag dunang manggad. Kag of course way labot sa pag-integrate sang environmental education sa curriculum. Ang mga sistema man sang eskwelahan I think kasubong man sang San Agustin kag sang LCC no. Ang KAMSI tinguha gid no kag may patakaran kami nga ginabawal sa kantin no. Dugay na ginaya sang 2017 isa kita sa champion sina nga napadula na nadaya ang mga straw nga bakal soft drinks no, wala na gid ang plastic kag bagsigdala sang ila Tupperware o konsuludlan magbakal pagkaon na dalon sa opisina. Ginpabakod man naton ang aton nga pag-implementa sang RA 9003 o con waste management no. In fact may sistema kami sumo sa KAMSI nga ginlunsar gid namon sang Marso lang ini nga tuig. Agamon ginapabakod nga ang pagkuha sa mga janitor sang basura sa kada opisina. Tungod kay wala klase na strengthen ni namon kinag-focus kami sa mga opisina. Ang pagkuha sang basura may schedule. Ang mga biodegradable lain nga adlaw, ang plastic nga mga bottles kag kun ano dira lain man nga adlaw, ang papel lain man nga adlaw. Kundi hindi siya bala ma-mixkla. Wala yan nagasinamo-samo so na-avoid na namon kag nagtukod kami sang vermi composting facilities sa amon nga kad-apat gid ka campus. In fact naglunsar kami sa nagligad lang nga semana nga sugod sang Abril nga nagtukod kami sang vermi namon. Sobra na 1,000 ka kilo ang amon nga na-harvest nga vermicast kag ginabaligya sa mga faculty and staff no. So kadamo pamaagi kag mga sistema no kag ang pag-advocate man sa gwa no pagpa-intra sa mangrove reforestation, sa tree planting sa kabukiran sa aton nga protected areas no. Naghugpong man kita sa grupo sang Pangas no nga dira ko naman kita ang mga ginapang-ubra no labi na gid sang LCC kag sang San Agustin, mga Agustinian schools no ginadayaw tagid sila no. Although kami yang mga sa government but nag-ugyon kami sa ining organisasyon sa mga Catholic schools agud nga really no makahatag sang dako nga impact sa aton palibot no kay kinahanglan tanan gid kita maghiliugyon no. So amo ini ang mga hilikoton kag ang mga paghangkat da ngati padayon kiti while may social media no, while may eskwelahan pero non-stop man may mga tao man nga non-stop man ang paguba sang aton palibot. So kung magkabaya lang kid kita basigul malapawan patasin nila. That's why kinahanglan nga batuan gid paagi sa mabakod nga advokasya. Okay, sige. Ang indigenous people Sir Rudy, ano ni sila ka-importante sa aton and damo pa ni. I mean diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Syempre Bombo Andrew de Bla, moderno ng aton panahon namo ni kinahanglanon paano ano kadako nga bagay kinahanglanon tagid ni sila i-preserve kag ano pagid ang dugang mga ginahimo diri abi Sir Rudy Reveche sir. Sang 2019 ang school no ang Kolehiyo San Agustin naka-receive sang grant from the CHED no from the Commission on Higher Education on a very specific program for the indigenous people no. So
ang aton nga ang mga teachers sa school kinpakadto sila, kin-assign sila sa mga specific IP communities to research and at the same time to learn sa mga gawi no, sa mga aton mga IP, no, and from there ang ilang learning sa mga teachers apply naman nila sa mga estudyante, no, kag ang mga estudyante nakaka-come up with sa closing program sa inang project, it's run for 1 year, nga nag-output sila through performances, through exhibit, kung anong ilang nagtunan. So nagpasa-pasa, no, nagtuon ang mga teachers sa mga IP, ang mga teachers share naman sa ilang mga estudyante, ang mga estudyante gawa sang ila nakapag-produce ang ila output just to check no kung ano gid ang ila natunan, no. So isa na siya nga nangin kabahin sang pag-edukar sa aton mga estudyante. Ikaduha, sa ako naman niya nga part being the performing arts director sa school, ara kami sa support group, no. May ara kami theater, ang Kanlaon Theater Guild, may dance group, may choral kag may band, and these are scholars. And ang amo na mga suporta gina-perform ini nila kung ano mga advokasya, no. So always nag-join sa mga theater festival o sa film festival, no, kay naga-engage na giman subong mayara na kita sini ni Grense kag mga amo musik na sini Agustino man kami. So ginapasulod man na ang mga learning kag dason kanami gid because may tungod sini may nakita kami nga mga fugues and jutay lang na siya nga mga estudyante, mga in fact nag-graduate na sila, no, sa performing arts, pero nagapadayon sila sa pag-advocacy, ang ilang nga interest pala nagkadto gid dira sa environment kag sa aton mga IP. So para sa ako niya 1 or 2 or 3 people nga pero committed kadako na sina sang mahimo, no. So daw amo ina ang isa gid nga happy gid ko because hindi lang na environment ang ginatakol namon, even ang side effects sang pagguba sang environment. In fact, sang 2018 man to nakakuha kami sang award sa tayo award, no, 10 accomplished youth organization because ang amon advocacy nga naglibot kami sa mga communities sang disaster management, no? How do we deal with bagyo sang linog, mga amo na, and pakilang sila hindi lang nga mag-prepare para sa linog, sa bagyo, sa mga calamities, but rather mapasulod no nga naga-bagyo, nga naga-tsunami because magbalik ka man gyapon sa amo sina. So so ang masilin natin lang at symbiotic relationship between IP, we learn from them and they also learn from us, no, sa mga bago nga mga development pati sa environment. Kati ang ilay akong we have to really admit that kung hindi sila matagaan sang una gid, no, gina-exploit man sila sa mga taga-idalom nga para gamiton nga mag-exploit man sa aton nga environment. Amo lang na. Okay, sige. Ma'am Jen, anong assessment mo sa aton nga palibot, sa aton nga environment, and ano ka-importante nga ti dapat ma-influence gid naton ining mga young generation, especially ang mga estudyante like sa inyo sa LCC, Miss Jen? Okay. Actually, kung tanawon ta gid ang problema ta sa environment, madamo gid bumbuan. However, we take it positively, especially sa amon sa grupo, sa school kag sa Pangas namon nga, and in every problem there is always a solution, but it should be a collaborative and cooperative actions. Hindi ni namon nga kami lang sa LCC, sa SANAG, sa CAMSI. It should be tanan-tanan kita. Actually, sa amon siguro, just like what mentioned by Sir Roderick, we need to be modeled and we need to be the first one to act. That's why kung may mga panilo, cleaning and all, may mangroves, kanano kainit, we are there. No, nung parang makita nila nga, this is what we are doing. This is, tapos gina-emphasize ko gid na permi nga, what we are doing right now is not for us. This is for your future. So muna even sa mga grade school, integrating in our curriculum is very, very important as well. Even this pandemic, nga naga-online kita, we always value project making should always be recyclable and also sometimes ako grade 2 students ang akon nga bata would always go with me mangrove or whatsoever, so na-imbibe yaman na, and until today makita ko sa ako happy ko
because mostly of the LCCians that under our environmentalist club is there already, ara na sila sa mga different nga mga organization when it comes to environment, sa coal-free, sa mga mountaineering and all. So that is our achievement already because we were able to impart to them the importance. Pero nami gid siya, aside from the integration, it's their immersion. Na balang makita gid nila and how hard nga magtanom, how hard magpadako sa mga ano. Then the education. Grabe ang impact sa ila. Just like yesterday, I have my NSTP class. Impakita ko gid ang awards with the governors. I told them, it's not bragging what we have received, but this is a challenge for you. Hindi na kami bata, sigulang na kami, pinapasa ni namon sa inyo. Para at the future, you can also do something for the environment. Challenge siya. So, I was so touched because of their damo man sila gali thinking when it comes to environment. The only thing is, they were not yet exposed to what is now. That's why sa Pangas, I was challenging Father Chris as well. Give us time, mga flyers, kung sino na ang mga organizations sa youth para we can share it to our students to be part of this advocacy that we have for the environment. Okay, sige, no. So kanami sa aton nga discussion today, sa masunod naman sa mga future naton nga mga interviews anyway, makuha lang gid ko isa-isa sa inyo sang parting statement na mauna ako kay Sir Roderick. Sir Roderick, please go ahead, sir. Sige, so salamat gid sa sininga kay gayunan, no, Bomboan kag Bombo France, Yes, no, sir. sa tanan sa Bombo Radio sa paghatag sa aton, no, agot nga mapaambit man naton, no, ang importansya sa aton nga palibot kag dunamanggad kag kun ano ang mangin kabahin sa tagsa-tagsa sa aton. So ini nga award nga amo nabaton, isa ini ka dungog, of course, kag isa man ini ka padayon nga pagpanghangkat, no. Kasubong sa ginhambal ni Abian Rudy Keina, amo man na ang ginutik ni Governor Bong sa akon, no, sa nagabaton ko sang award sa entablado, siling niya baw kadugay na gid sa imo sa environment, no, asa subong ara kagid gihapon. Yata ni hindi kagid maguntat, no, kag padayon ang inyong mga ginaobra kag singa tani magdamo pagid kamo, no. So pagi sa sininga programa subong sa radyo, sa Facebook, social media nga mabatian sa tanan, kabay pa nga nakahatag man kami sang gamay nga inspirasyon kag ideya nga tanan kita gali may panawagan, no, ginatawag nga pugpong kag magbulig amlig sa aton nga palibot. Hindi lamang para sa aton kundi para sa tanan kag sa buwas damlag sa palaboton. Okay. So padayon kita tanan kag madamo gid nga salamat. Salamat, Okay. Sir Thank you, sir. Roderick. Sir Rudy, sir, imong parting statement. First of all, once again, congratulations kay Migo Roderick and kay Miss Jennifer. At of course, sa tanan natin nga mga awardees, no? And kapanumdum lang po, gali sa amon, inang ambot lang, inang siling ko siguro ba may isa kakahigayunan naman liwat nga makatipon ini nga mga group nga mga awardees kag siguro ba isa ka konferensya or ano makapungko paano mapadayon or mapasanyog pagid ang programa no paano kita makabulig sa provincial government sa PEMO kag Bomboan Bombo France salamat gid sa inyong kahigayunan kabay pa nga inang ang nagapalamati naton especially kung may mga young people kita kabay pa nga ma-inspire man kamo kag magpadayon kinhambal ni Miss Jennifer nga tigulang na kami kinanglan tunaan yun na ni kay ipasa na ninamon sa inyo. Salamat gid. Okay, Sir Rudy, thank you Thank so you, sir. much. Ma'am Jennifer Tingson, Miss, please go ahead sa imong last few words sa mga kauturanta. Okay, thank you so much. So, Sir Roderick, Sir Roddy, thank you for being with us. Kay part kini sila sa ngamon nga mga advokasya. Thank you and congratulations to all of us winners and mga awards naton. Tag sa tanan naton nga mga pumuluyo who are also part of our awards. Actually, it was already mentioned na
salamat gid sa kagayunan kay gingaan mo kami chimpo nga i-impart namon sa tawo nga nagapamati subong nga we are here as an instrument kag ara pa kamo gapamati buligan ni man kami kag we are so happy na we are given this award not just for ourselves but for everybody showing we are recognized our effort even ang amon nga mga inuras nga pag-ubra kay iniya passion gini nga sa pagtrabaho sa atong dungang mangkad. So in behalf of LCC Bacolod kag sa amon nga different institution salamat gid sa sini nga higani yunan Bomboan kag Bombo France that we were able to share our experience and hopefully maka-inspire sa ila na they are the future. Let's focus and let's give time to the Laudato Si of Pope Francis because this is our home. Okay. Ma'am Jennifer Tingson, thank you so Thank much you, ma'am. again. Sir Roderick, Sir Rudy, Ma'am Jen. Salamat gid sa inyo, Tiyempo, ha? Salamat, ma'am. Yes, sige hatag sa amon diri sa Bombo Radio. Salamat and Thank you. God bless. Salamat, Gid. God bless everyone. Salamat. Okay, sige. Bye-bye. Sige, there you have it. Ang aton nga mga bisita sa subong nga Domingo, Bombo Andro. No? Amon yung pinaka-essence man nga ang why we're having this program diri sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio, gusto gina siya mag-spread awareness, maghatag awareness sa publiko, makahatag inspirasyon, madulong nato ng mga balita. That's why kung yung mga amusin nga sahi, bala sa mga advocacy, we're very glad nga ma-share na siya, ma-share sa public. Para nga very important siya subong Bombo Andro, preservation, conservation, environment man or indigenous people man no dapat gid ni subong because especially nga we are facing the COVID-19 pandemic no kag speaking sang pandemic istoryahan ta Bombo Andro ang Omicron no variant ato na to sa United Kingdom actually we will be having si Ramil Isugon sa aton nga pagpanumbalik sa aton nga Bombo correspondent nagikan sa United Kingdom sa aton lang nga pagpanumbalik standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathaga kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines pada. Yun yung kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindel Sarilia kag Bombo France Andrew Burgos. So sa ato niya mga kabombo, yari kita na sa Omicron. No, bago naman yung variant. Dria sa aton nga na-detect unagid sa South Africa. No? Omicron, pero nagkadto na ini sa iban iyang mga kapungsuran. That includes United Kingdom. And this morning, we will be having, pasalamat kita sa iyang tiyempo, si Ramil Sugod, although late night, no? Agahon na to sa United Kingdom. Si Ramil, mayong aga, halindri sa Pilipinas, upod mo si Bombo Ann, kag Bombo Andrew. Yes, mayong aga, Bombo Ann, kag Bombo Andrew. Is that right, Bombo? Yes, sir. Ang oras dire sa UK o kung sa England, alauna, 33 ang kagahon. Kaagahon na. Salamat, sir, ha? Yes, kamusta ang akong signal, Bombuan, kay may ara kami nga storm, dire ginatawag nga Storm Arwen, daw tatlo ng patay, ay iba na tumbahan sa kahoy. Ongoing? I mean, yes. Subong, kapanalasa? Sir Ramil? Yes, Bombuan. Yes, Bombuan. Oh, okay. Luwas ni sa bagyo nga yara gapan nila sa subong sa UK, dira sa inyo sa England. Ti ang Omicron nakasulod naman sa inyo, sir? Yes, duha na ang confirm nga bag-ong cases nga na-positibo sa new variant nga Omicron diri sa UK. May kang tanan sini duga nga apat pagid ka mga pungsod ang paidalom sa red list nga may kabilugan na subong nga napulo ka mga pungsod sa Africa ang paidalom sa among gobyerno sa red list nga kung sa diin ang travel restriction tama kahugot Bombuan. Oo. So, sir, paano man? I mean nga, nasudlan ka mo, sir, how? Kay deblado back to normal na gidyang UK, no? Sa mga interviews natin ganun sa inyo. Flights are okay na gidya. So, that's why. Amo na ang rason, sir? Yes, balaan mo ang UK daw magluwas sa amon sining
United Kingdom nga mga countries diri sa Europe, ang UK amo ining daw mother country sa Commonwealth of Nations, so including na ini sa madamo nga mga countries sa Africa. So that's why daw transient daw very often sila nga nagakadto diri sa amon, daw kapos na magkadto. That's why nga easy lang magsulod diri kung wala sa mga restriction nga igapatuman gumbuan. So, ano man sir ang ginahimo subong sang inyo nga gobyerno since amo na ng Omicron, kag anong pagtanaw sang gobyerno diri kay baw pahilayo man no nga makasulod sa amon diri sa Pilipinas, pero at least we are we are all aware ano na siya, makahalangawa, ano na siya, sir? I mean, kaanugid ng inablang kung matapikan kasi ni budlay na gid kaayo, Sir Ramil? Yes, ginakabig ini subong extremely high number of mutation. So meaning madasig pagin ini sa una ang pinakadasig nga grabe mag-spread sang iya sining makalalaton ang amo ang Delta variant ka naghalin sa India, mas sobra pa ini kung ibase mo lang sa mga nagagwa subong nga pagtuon bombuan. Kay may ara ini sang ginasiling sa iban nga 32 variation of mutation, may ara man ginahambal nga nagalabot sa 50. So base sina nga mga pagtuon daw triple no kung hambalon mo daw sobra pa sa 30 kapilo o kung pila kapilo ang Delta variant bombuan. So may kang tanan sila bombuan na nakasulod diri sa base sa latest nga report nga nagagwa subong nga duha ka mga nagpositibo sang sining Omicron na new variants ang COVID-19. Ang isa na identify dito sa may Brentwood, sa may Cheselford, ini nga lugar, abab lang ini sa London area, sa city center, mga 30 minutes away sa west side. Then ang ikaduha nga identify nga positibo sa sining nga Omicron nga virus ang yara sa Nottingham. Kung madumduman mo ang Nottingham, daw well known ini sa pelikula blang nga Robin Hood. So dira ini ang isa. So subong ang ining duha ka mga persona nga may history nga nag-travel sa southern parts of Africa, ang ginpaidalom na sa isolation kag maid-id nga ginamonitor. Samtang ang ila sining nga mga kaupod sa panimalay ang ginpaidalo man sa quarantine kag subong amo ina ang sitwasyon no tubtob nga mag-negative ini sila sa nasambit nga virus. So may kantanan sa nasiling ko na kaina nga apat ka mga pungsod ang dugang ginpaidalom. Naglapot na initanan sa napulo nagalakip sa South Africa, Namibia, Zimbabwe, Botswana, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Malawi, Angola, kag Zambia. So kung natuon ikaw sa red list nga ginapatuman subong bumbuan, ang umpisa subong adlaw, mga 3 ka oras, umalin karon alas 4 subong aga diri sa UK, Sunday, ang ining travel list nga ginapatuman, ang tanan nga mag-aabot diri sa UK ang igapaidalom sa quarantine. Okay. Sa isang hotel nga na-designate sa gobyerno in 10 days. 10 days. Na basta naghalin ka lang, no? Naka-stopover ka man o transient ka man nga naghalin ka dira within sa sinang nga area. Sa pulo ka lugar. Sa pulo na kalugar nga red list, sir. Yes, sa latest, sa pulo ka lugar, kapulo ka mga pungsod nga akon nga na hambal. Okay. So, kay sa diin una sinis ang Biyernes mismo bumbuan sa Nobyembre 26, again pahayag na nga ang non-UK kag ang Irish non-UK kag Irish resident will be banned nga daw itapnaon no nga magsulod diri sa England kung may history ikaw nga nagkatos sa sina nga mga lugar
ukon sang nakatiner ikaldera sang at least mga 10 days. So dapat nga masiling nga naton kag ang ining quarantine bumbuan sa nasambitan na sa nagligad nga kun quarantine ikaw pa ni mabayad. So i-convert mo ini sa peso ang 2,700 nga ikaw mabayad kadako ina kayo no pila na kalibo. So, ang pahayag sa amon sini, gindugang sa amon sini nga Prime Minister nga si Boris Johnson, nga iya gin-anunsyar kaina o kung pila ka oras ang niligad sa patigayon ni siya sa press briefing sa may Downing Street, amuning Downing Street daw kung sa aton no Malacanang bala. Nga lugar. Nagpahayag ini siya sa mga measures nga pagasundon, ginliwat niya ini kay actually, wala naging kami tani. Diri mo daw, normal na ang amon pangabuhi. Amo gani? Tanan, football, wala naging kami sang restriction. Oo. Pero bangon sa sining Omicron nga new variant, may ara nga gitagwa, kaina ang amon sining Prime Minister. Una, everyone entering the UK will have to take PCR test by the second day of their arrival. Okay. And self-isolate until they receive a negative result. Tanan. Ang ikaduha, Bombo ang taga Bombo Andrew, amo ang face covering. The face mask ina, kay amon dire, pwede ka gagamit mo, magluwas ang face mask nga gina-ordinary, pwede mo maggamit, imo scarf, basta as long nga may face cover ikaw, and then compulsory ini subong, sa subong compulsory na ini, sa may shops, kag subong man sa public transport. So meaning, sa mga magkato ikaw sa mga pamalingki ikaw o kung sa sulod sang shopping mall, dapat naka-face mask ka na kag sa public transport, meaning sa mga buses, train, kag iban pa nga transportation, no? Pero nabutang diri na except diri bumbuan ang hospitality nga mga hospitality setting. So meaning sa mga restaurant daw wala pa, hindi pa na-impose ang ining yung measures. Ang ikatatlo, kung naka-contact ikaw sa suspected nga Omicron nga cases, you must self-isolate within o kung until mag-negative ang imo sining nga result. Then ang ikaapat nga ginpahayag nga padali si Health Secretary Javid nga magpatigayon sa vaccination sang third dose o kung booster. Kaya kung sa diin, gusto gani sa government nga panubuon ang length sang time no kaysa subong daw 6 months bala, then pwede ka na ma-vaccinate sang booster nimo. Pero gina-target nila nga mas early as possible, mga 5 months or less, dapat ka magpatigayon na para ma-add on sa imo sining immunity, no? So amo ina ang iban nga mga bag-o nga restriction, kaya suno sa kaya Johnson ang mga scientists subong nag-learn ko no more hour by hour para lang tigayon kung ano giini kabaskog nga klase sa new variant. Dagin pahayag niya nga ang nasambit na pagtuon, ang ginasuportahan ini sang madamo nga mga university sa subong bumbuan. Kay diri sa UK, taga university, capable ini sila nga mag-genome sequencing nga pagtuon kung ano bala ang ini nga klase nga variant. So, amo ina nga ginapilit ini sila nga magpatigayon sa pagtuon sa sining bag-o nga variant. Kaya siling sang amon sining nga Prime Minister nga ang bag-o nga measures iga-reviewon nila ini within 3 weeks. Amo ina nga time siling niya nga may sufficient na nga data sila nga kung ano bala ka-effective ang vaccine sa subong. Samtang gipahayag naman sa amon sining professor nga si Chris Whitty, ang amon sining UK Chief Medical Officer, nga may reasonable chance kuno nga ang vaccine could be less
effective against sa new variant nga Omicron, but stress niya nga people who are vaccinated or receive the booster jab will be less likely nga mangin serious ill sa o kon mag-serious ang iya sini nga ginabatyan. So amo ina ang nagakatabo diri sa UK, pero kung mamangkot ka sa Europe, sa Netherlands, sa nabatian nyo ng may 61 ka mga bag-o nga new cases sa sini nga new variant, ang ginhimo sa Netherlands subong, na nagpatuman ini sila sa ginatawag nga partial lockdown, nga maga-extend ini sa o kung maga-impose o kung maga-ipatuman ini sa subong nga adlaw sa Domingo, nga maga-umpisa alas 5 karon sa aga kag magatapos ini nga lockdown kay partial lang ini daw amo ini nga time nga hindi kakagwa no sa amo ni nga time from 5 to 5 sa aga kag 5 sa hapon kag hasta sa aga kag ini magatapos sa December 19 kay may baluan naton bumbuan nga dito sa Netherlands may duha ka eroplano nga naghalin sa Africa nga may kabilugan ini nga number nga 600 sa sina nga 600 ang positibo sang bag-o nga virus. So bangod sina kung positive ikaw sa ila sibil nga gipahayag, kung positive ikaw nabilo ikaw sa positive sa sina nga number sa tawo, maga-quarantine ikaw sa hotel for 7 days. Kag subong man kung nush symptoms sa nga wala ka sintoma nga pero nag-positive ikaw, mag-stay ikaw sa 5 days. Then kung negative ikaw, gina-advisean ikaw nga mag-home quarantine. Pero ang mga wala sang ginatawag wala sang nag-positive o kung wala sintoma, bangod kay transient ina sila o kung may padulungan para sa ibang nga lugar, gina-allowed man sila nga magpulik sa ilang nga lugar bumbuan. So amo ina ang mga nagakatabo diri sa Europe nga kung sa diin sa Germany amo tong may nakita man dito nga duha nga na infect man sa virus sa Belgium, Israel kag sa Czech Republic. Sa Italy amo tong nakita nila nga isa ka pasyente man o kung isa ka nagpositive man sang sini nga COVID virus nga Omicron nga naghalin sa Mozambique. Pero ang sa piyak na bayan, ang sa Czech Republic, ang naghalin ini sa Namibia. So, may mga restriction sila nga ginapatigayon sa subong bumbuan bangod sa sining very alarming nga katabo subong nga mga bag-o nga daw ginatawag nila nga mabaskog nga klase sa nga variant bumbuan. Sir, clarify ko, ang nakasulod ngining duha nga kaso sa inyo dira sa UK, sa England, ano ni siya, sir? Dinhalin gani nga country, sir? Ang Omicron? Naghalin ini sila sa ginpahayag nga sa southern parts sang Africa. Wala nila gini specify no, kundi nga country, pero sa south parts sang Africa nga duha. So ang isa subong sa Nottingham, kag ang isa ara sa bahin sang Chimford, open Chimford, nga mga 30 minutes away from city center sa London nga ara sa west side. Anong nationality nila, sir? So wala pa gin pahayag bumbuano, wala hindi tama ka detail ang ila sini nga bandaw very secretive sila sa mga details sa information with regards sa sini. Why gina-disclose? Okay. Pero mga foreign tourist ni sila. Wala na gin pahayag no kung UK resident sila o kung naga-visit lang sila diri. Kaya in fact bumbuan ko na bilong ikaw sa Commonwealth countries nga kung sa din ang head ang UK daw kahapos na magsulod diri sa UK no. So amo inang very strict sila subong kay daw ang access bala nga maghalin ka halimbawa South Africa, damo diri mga South African nga mga national nga ari diri sa UK. So amo ina nga daw hapos lang kun hindi pag i-ban ini kung wala sang travel restriction
mahapos lang sila magsulod diri sa UK Bomboan. Okay, okay. So, subong kay ti amo ni ano manino do ka killjoy sang Omicron nga ti dapat kamudra sa United Kingdom as in back to normal sa mga interviews kani naton sa inyo sir no. So manog Christmas amo pa ni ang natabo. So ano ang dugang ninyo dira nga reaction sir? Anong hambal sa mga tawo dira? So far sa subong, actually, kung ibalik mo lang ang ining Delta variant nga naga-dominate diri sa UK, daw wala na kami asang kulba sini kay bisan may close contact ka, obligado ka mangyapon nga magbalik sa ubra, ginatawag ina nga ping. Ang botsilingon sila nga may close contact ikaw sa isa ka tawo nga may COVID positive pero hindi ka na mag-self-isolate kung naka-2 doses ikaw o kung naka-booster sila. So, daw normal na gid ang amon diri nga pangabuhi, open na tanan sa mga stadium, football, kag iban pa nga mga games, sa restaurant, pero bangod sini subong nga bag-ong variant ining Omicron, ang actually, kung ibase mo lang bumbuan sa amon sini nga data, subong nagapakita nga bisan nagalapot kami sa 30,000 to 40,000 nga new cases every day, pero ang mga nagaka-hospital kag mga tawag nga to nagkalamatay, ang daw normal na lang, no? Halimbawa, sa kahapon, ang new cases naman, 39,000. Ang amon sini nga napatay kahapon within 20 days nga positive ka 131. Pero ang sa hospital subong ang sa hospital nga COVID related 7,633 pero nagnubo ini siya sang 21 ka mga seryoso. But silingon nagnubo ang amon ni sini nga na confined sa hospital sa mga related sa COVID. So daw, kung wala lang ining Omicron daw, wala na kami yan daw normal na diri sa UK bumbuan. Gani man. Anyway, kabay pang na-isolate naman dayon, pabay pang hindi na lang gidya maglapta, no? Sir, kay kita man nato ng gobyerno nyo is very efficient. Kaano bala, kadasig man, no? Himo sang tikang. So, we're hoping kagabay pa, padayon ka mo nga mangin safe dira. Ikaw, Sir Ramil, no? Kaging mo nga pamilya, nga ara naman dira sa United Kingdom, sa England, sir. Yes, amo na diri no nga ang amon diri nga pangginawi kun wala lang bag-o kun wala lang ining bag-o nga variant daw normal na gud na bisan mga Pilipino diri ga kadto na kami sa ilabalay, nagabisita na kami, nagaparty na kami, nagasaulog na kami sa birthday, kag iban pa. Pero bangod sini may posibilidad nga ipatuman ang may number diri amo niya bubuan mo kung subong wala no magpatuman gani isang number 1 nga restriction amo na ang start sa 1 meter social distancing, ang face mask kaga iban pa. Then sa number 2 nga lockdown, medyo hugot-hugot na, limited na ang number sa tawo nga magkadto sa imo balay, mga 6 na lang. So subong wala gid ini tanan sa subong unless nga magadamo ining cases diri sa UK bumbuan amo ina ang amon sini nga sitwasyon diri sa UK. Okay, sige. So, sige. With this, Sir Ramil, salamat gid sa tiyempo mo, sir, ha? Pisar ka agahon dira. Salamat gid. Keep safe ka mo. Especially ara si Bagyo. Ano gani? Sir, anong storm signal dira? Storm, basta nagadalagan sa ang iya sini nga kabaskugon sa hangin mga more than 60 miles per hour. Okay. Ang ngalan Storm Arwin ang ngalan niya. Mostly ang iya sining ego sa north parts ng side sa Scotland kag sa may middle parts ng England bumbuan. Okay, sige, halong ka mo, sir, ha? Salamat gid, sir. Mensahe mo sa pamilya mo diri sa Iloilo, sa Bacolod, sa Negros, sir. Hindi na lang ta magka-atag panamya bumbuan kay base masalaan kita nga nagapaman kampanya, no? So, direct sa bumbuan. Andro,
So, direkta kita nga nag-report dito sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramel Isugon para sa Good Morning Philippines kag sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo correspondent direkta sa United Kingdom, Sir Ramili Sugon. Thank you so much. Na? Sige na. No naman yung variant nganing bagong Omicron ni Bombo Harold. Kabay pa. Pahilayo lang kita diri sa Pilipinas kay we're getting there, no? Why pa man na nato nalabot ang herd immunity, pero lapit na kita, so meaning nga mata-mata nagahalog ang restrictions, dugay-dugay gani mga face-to-face classes na, kabay pa hindi iming mangin killjoy, kag matap na niya gilayon, guarded na tagilayon bla. Ang gobyerno tayo bla, ma-alert na dayon nga, hindi kita masudlan, that is why makaluluoy man ito ng mga FWs ka mga manong pauli. But kung namuning mas makahatag sa aton nga do mag-ano kita, mas safe kita, hindi kita masudlan sa bagong nga variant, himuon naton ina no para sa kaayuhan sang tanan. Anyway, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang naton nga tupiko nga aton diskusyonan, tiyamakon mo may nag-top 2 nga halindri sa aton sa Bacolod, sa Negros nga nagkuha sang civil engineering licensure examination, no? Ambal ko na gani makapasal ka lang ni sining board exam ya, grabe heaven na syempre, no? Do sa ano bala, and kung mag top 2 ka, may top 6 man diri sa aton, actually duwa na dala sa aton sa top 10. Grabe pagid niya, bonus na gid na yan, no? So hibaloon ta anong determination sining estudyante, paano niya ni nakuha, kilalahon naton siya sa aton lang nga pagpanambalik. Delen kida, standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan. Number 1! Paradyo Bombo! Time check, 2 minutos na nakaligat sa tak ng alas 10 sa aga. Mga kabombo, welcome back sa nagapatay ng programa ang Good Morning Philippines. So this time, no, dito nakita diri sa bag-o naton nga topiko, no, kag sa nagligad-ligid man nga inadlaw, no, diri kita bala sa very interesting nga istorya, no, kag masiling naton bing nakaka-proud man, no. Do makamangin ano man bla, do makasiling makita nga bugalon makita bilang mga negrosanon. Kay because sa bugos nga Pilipinas, no, for how many thousands of examinees, no, especially sa bugos nga Pilipinas sa kurso nga civil engineering, no, kay imagine mo daan for 6,474 ka mga takers, no, 2,374 lang gid ang nakapasar, no. So grabe ti sa sobra 4,000 gid ang wala nakasulod sa nasiling ning examination. But we know naman hindi naman ni ma-deny nga pagkuha sang civil engineering hindi ini mahapos, no, kag very challenging ini nga kurso. To imagine bala ikaw mag top 1, no, so di grabe, no. Tapos diri subong sa aton sa Negros may isa nga nakasulod sa top 10 kag babayi, no, kag naka top
2. Imagine, from University of Negros Occidental, Recoletos. Subo nga aga, no? Actually, duwa ni sila nakasulod ng mga Negrosano ng babae ni. Top 2, ang isa ka top notcher man, top 6 saya. Isa ini kalalaki from Carlos Hilado Memorial State College, Talisay. So, subong nga aga, tato man ni makaupod ang top 2, no? Sang licensure o civil engineering licensure examination nga gin-release sang PRC sang nagligad lang nga mga inadlaw. So subong aga ato man ni makaupod ang top 2 no nga sa civil engineering licensure examination nga si Engineer Charlene Grace Hiloten kakaupod man ang iyang mother no nga si Ma'am Marlene Hiloten. So subong aga res na sa piya ka linya ato sila welcome kag i-welcome kag pag-share man nila sa ato no ang ilang istorya paano nangin top notcher si Engineer Charlene Grace Hiloten sang Bago. Ma'am, good morning and welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo niyo diri subong si Bombo Andrew. Good morning. Good morning everyone. Good morning Bombo Andrew. Yes, Engineer, good morning. No, so subong nga aga kaupod mong imong mother si Ma'am Marlene. Yes, sir. Yes. Good morning, no? So, Ma'am Engineer Charlene and Ma'am Marlene, good morning. Kag salamat gid sa inyo nga tiyempo subong nga aga nga kamo ang makaupod man diri namon subong sa Bombo Radyo Bacolod, no? So, before that, no, tagaan na kamo na chance Ma'am Engineer Charlene, no? Tagaan na ka na chance nga maka-great good morning sa aton nga mga listeners kag sa aton man nga mga viewers Ma'am Engineer Charlene. So, mayong aga sa tanan. Ako si Engineer Charlene Grace Hiloten. Nag-graduate ako sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering halin sa UNOR, Bacolod City. Actually, hindi amo ni ang tingog na akong subong. Medyo poos ko subong. So, grabe sang excitement subong sa amon nga panimalay. And with me is my mother, Marlene Hiloten. She is a teacher from my alma mater man. Okay, sige. Ma'am Marlene, it's your time. Good morning. Yes, ma'am. Good morning. Good morning everyone, no? Especially sa mga viewers and listeners ng Bombo Radyo. Okay. Yes, I am Mrs. Hiloten, the mother of Charlene. And I am also a faculty member of the IS Department, the Integrated School Department of the University of Negros Occidental, Recoletos. So, good morning sa tanan. Okay, sige. Congratulations. Diwat, Engineer Charlene, kag also sa kay Ma'am Marlene, no, as the mother sang top 2, no? Grabe. So, do ka amazing. Bala ka imagine mo daan, magsiling kita sang civil engineer daan nga course, hindi ina malog-lahog. So, Engineer Charlene, no, before kita magpadulong sa experience mo, antes ka nagkuha sa board exam and then nakuha mo ang top 2 sa bugos ng Pilipinas as the civil engineering exam. So, Engineer, kamusta subong, no? Kay as you have mentioned, since elementary, junior yan kagidya, Engineer. Yes, sir. Since kinder, sa nag-graduate ko college, so 5th year, estudyante ako sa UNOR. Wow. Initungod kay scholar ako ni Mama. So, kay tungod si Mama nag-obra sa UNOR, libre ang among tuition. Ako, kag sang akong tatlo, pagig mga utod. Wow. Kag tungod isa ang UNOR, actually, sa mga rason nga nag-top ako. Sa college, wala ko kaagi nga nangabudlay pangita sa inugbayad tuition ng mga anak focus ko sa akong pagtuon isa na siya sa butang nga pasalamatan ko gid sa akong eskwelahan sa akong ilong. Okay, so grabe man, no? So since you have mentioned from kinder hasta pag college mo UNOR kagid, but Engineer Charlene, during that time, no, sang nag-eskwela kapabi sa pagbalikan naton ang elementary days mo, achiever ka na gid, ma'am, alin sa una? Oo, sir. Nag-rank man sa classroom. And mostly, sir, pambato man sa school, sa laban nga, mga contest, mostly writing. Wow. Kaya since I was in grade 4, hasta nga nag-graduate ko sa college, no, I had been a campus journalist. So, for 12 years total, nag-contest ko RSPC, COPRE, nagapanlaban sa panulat sa district, sa province, mga national competition.
Grabe, no? But aside from that nga, pagid ko other interest on dancing, in speaking engagements, Oo. kag ang ina nga culture of excellence, nandala na lang siguro, sir, asa sa pagkuha sa board exam. Okay, well, mayo gid nga training gali, no? Sige, Engineer Charlene, thank you, gino. Mabalik ko da karon si mo for further pagid nga mga questions. Ma-proceed ko na sa imong mother kay Teacher Marlene. Ma'am, mabalik ko sa imo. Sige, Ma'am Marlene, no? But ikapila mo ni ganing anak si Engineer Charlene, ma'am? Ano gid siya, the eldest one. Siya nga subang. Okay. Oo, panganay gid siya. Oo. So, paano, ma'am, no? Sanggamay pa siya, tido aragin mismo ang potensyal. Ma'am Marlene? Oo, she graduated valedictorian actually sa grade school. Oo. So, in other words, the culture, again, nga mention niya of excellence is with her. No, and with that also, pasalamat man ko, no, sa all my fellow teachers, no, the UNOR community, because the privilege of them, no, especially my children, to have a free tuition, being isa na siya gid sang ginapasalamatan ko na benefit nga ginahatag sa school sa amon. So with that, ang mga kabataan ko, they really were enhanced in all their academic, ang totality of their person. So si Charlene, ano gid man na siya, may elementary pa lang yan na may laban na gid man na siya. Especially in the subject of English and math. Oo. Wow. So ara gid gali Ma'am Marlene, no? But hindi gid gali malipod nga si Engineer Charlene is one of the ano man gali nga estudyante, achiever gali. But Ma'am Marlene, sa una may mga any doubts ko man before, no, pagtan-aw mo man sa kaya engineer during the times ang ara pa lang siya sa sa elementary days and then high school days siya be. Oo, actually she also graduated salutatorian. Wow. Kaya ang story behind yan na her father died, napatay si papa niya, graduating siya actually. Okay. So kumbaga there was that very impact in her life na nahulog yun ang grado niya. Na inabalang nag-grieve kami, and it was a sudden death na being the magulang, naapektuhan man siya. No? But then, it's all right man, kay at least na-graduate siya still, salutatorian. And then, inabalang, I always remind them na ano lang na siya yan, ng ngalan lang na siya, ang laban nga tod is within yourself. So, at least na-carry gyapon in the College of Engineering. Wow. Grabe, no? So, but at least, ma'am, no? For how many years na gani, ma'am? Ano imo ba na, ma'am? 7 years 7 years ago wala na si papa nila. Oo, in other words, si Charlene from nag-graduate siya sa high school na wala na si papa ya. So nag-start gid siya sang laban alone, no, with being me as a single mom, a single parent sa college time niya as Subong. Kung baga ganit ko ay nabalang wala siya, especially that nag-grew up siya nga their father was always with her more than me because I am a teacher during contest actually. Si Papa yan na ang nag-out, no, nagagwa siya duty kay mas makahapo siya makagwa. Okay. Sang sa ako as a teacher, may klase kuya mo si Papa ya pwede lang ya ka-out sa office. Kay si Papa ya is a member of the BGMP, no, the Bureau of Jail and Penology. So and then medyo taas-taas naman si Papa Yaranggo that time. So pwede lang siya kung kisa makagwa, no, to support her sa mga contest. Actually, sa mga contest niya, wala ko gani. Especially pag hindi lang sa school. Kaya maestra ko mo mas unahon kung ubra ko. Correct. Amo ginamam ang trabaho bilang isa ka educator, no? But still, no, makitaan tagid kung ano gid man si Mama o kung si Engineer Charlene Subong, no? Kagati unexpected gini, no? So grabe man ang bugal sang probinsya kaysa kadamuon, no? 6,000 plus ka mga takers. Grabe, siyang nangin top 2. Sige, Ma'am Marlene, thank you. Gino, mabalik ko da karon sa imo. Mabalik ko kay Engineer. Engineer, good morning. Liwat sa imo, no? So, Subong, before ka nagkuha sang board exam, ano ang imugid mga the greatest challenge mogid sa life mo, Engineer Charlene, before ka nakuha ang ini nga masiling naton bing pinakataas mogid bing na award man subong sa imo ni nga kabuhi, engineer?
Ang challenge ko, sir, before ako nagkuha sa board exam is, nag-graduate ko nga wala Latin honor. From first year to fourth year, nag-qualify pa ko for cum laude. Pero timing nga sa second sem sa fourth year, nagdagdag ko. So, ang fifth year ko, sir, dito, namurag-muragan ko, nga kanugon. Siyempre, apat kuman bala ka tuig, ginasahan nga basi pa man lang, makagraduate with Latin honor from engineering. Pero sa kamuto, sir, wala ko nagkontat. Fifth year pa lang, gasugod ako review for the board exam. After sa to, na-delay, pila ka years. Actually, na-cancel 3 times sa amon board exam before siya na-push through sa November. Wala na ko, sir, nagkontat. From fifth year, asa sang November, tuon, and napasalamatan kay nagbunga ang pila ka tuig na tuon. Oh, grabe, no? So, engineer, but because of this pandemic, no, na-mention mo to, 3 times gid nga doon na postpone ang ano gid tani dapat ang exact date gani, engineer, ang inyo gid nga first gid tani nga pagkuha sang exam? Dapat, sir, last year November ako nagkuha. Okay. So nag-graduate ako May 2020 alin sa UNOR. Pagka November 2020 tani nagkuha kami. Galing na delay siya, na-cancel ang May 2020, ang November 2020 kag ang May 2021. So pag sang naghambal nga basi sure na padayon na ang November 2021, nag-risgo magkuha kay majority sir sa akon nga mga batchmates. Next year pagidya May ay kada ko sir sang uncertainty nga basi ang ini nga May, ang May 2021 di basi hindi pa gani madayon. Kung sa Euron lang ang ako nga pag-back gituon natabo lang 2 months prior sa board exam. Kaya naghambal ba okay mama kung i-suicide ko gid ni ang November 2021 basi hindi pa ko kapasar. Pero hambal ko kanugon man sang tsansa kung madayon siya. Kaya hindi ka kasiling ibasi makancel naman ang next year. Pero napasalamatan kay nadayon kag naging manami ang resulta. So insakto gid na Engineer Charlie, no, basi may concern pa bala may at the right time gid, no, subong amo gid ni right time gid ni, no, para sa imo gid kay because nga for how many times na galing na cancel ni ang inyo ning supposedly dapat nga examination because of this pandemic, but subong no ti makitaan mo gid kung ano na ni subong, no, ara ka na nangin top 2 ka gid. But engineer, during the time sang imo ning pag-postpone to sa mga exams, do medyo dako gid ang time, no, nga nakatuon ka gid kag na-focus mo gid nga mag-study gid, engineer. Oo, sir. Tungod sa chimpo nga madako nga nahatag sa amon, 4 ang review center nga gin-enrollan nakon. Kung normal lang, nagkadto kami sa Cebu as a batch, dakon sa Hilisanya kami nag-review. Galing itungod online man lang, kag ari man lang ko sa balay, 4 tanan ka review center ang akong enrollan. Ang Mega Review, ang Hilisanya, ang Ininiero, kag ang isa pagit sa Manila. Pero syempre tanan dali lang sa balay lang. Sa bago lang ko sir katuon, ako lang isa sa kwarto ko. Amo nang iring medyo budlay bala. Kay ikaw lang isa. Pamatyagan mo daw, wala gid may mapamangkutan, wala ka may masturya, wala may makarelate sa imo, which is a very big struggle, especially sa online review and online classes. Okay. But engineer, during that time, no, paano mo na cope up kay do mabudlay gitod nga ara lang gid mismo sa sulod sang balay, and lain gid man tuod kung may mga instructors ka pa nga tubang, paano mo na cope up nga ara lang tuod sa sulod sa balay? Actually, asa subong gani sir, hindi ko kapati na nalakuwasan ko siya, no, galukpak ko bala, tapos kaka-remember ko nga may mga gabi nga gahibi ko, tapos ako lang isa. Di ba matyagan ko, I felt so isolated kay like I said, sa batch namon, jutay lang kami sir ang push through sa online review sa kalabanan sa mga batchmates ko. Sir, nga kilala ko, syempre nangita man obra, no? Kay malawig-lawig man bala na cancel. Pero ako sir, nagpadayo dito toon. And ang ma-feel ko sir sa journey ko bala, ang nag-upod lang gid sa akon si mama, kagang family members ko kay ari lang ko sa balay. And naka-cope up ko siya sir tungod gin-accept gid sir, wala gina-validate gid ang pamilya ko ang ginapatsyagan ko. Gaka-intindihan nila ang ginawakal ko, kung ang perspective ko. And kinasuportahan gid ko nila. Tungod sa ilaya sir,
they plant into my mind that I can do it. Oo. And my body followed. So, muna, tungod sa ilang support na, sir. Mayo gid. Wow, mayo gid no. But at least bala engineer no, subong na ano gid na kung saan pa bala na lampuwasan gid ang tanan nga kabudlayan. Okay, sige. Oh, engineer, thank you gid no. Mabalik ko kay mama mo, ma-proceed ko kay Ma'am Marlene. Ma'am Marlene. Yes, Oh. sir. So Ma'am Marlene, during that time no, sa gin-share ni engineer ang sang anak mo nga do mabudlay gid tuod kay nga pagtuon bala no, kay because amo ni nga pandemic ang COVID-19 do halos tanan do nag-stop gid ang operation do nagbag-o gid ang tanan because sa pagsulod sa sini nga pandemic. So Ma'am Marlene, paano mo as a parent man, paano mo ginasuportahan ang si engineer no? During the time sa nga masabi nato nga struggle man be no? Hindi man na nato malipod do halos tanan kita nag-struggle gid. But on your part, ma'am as the mother, paano? Actually, sang pag-start isang pandemic, ang una ginamon gin-check is the review since lockdown and we cannot, hindi siya pwede ka move sa Cebu. Yes, ma'am. Hambalya online lang ma. Oo. And then amo na correct ng hambalya nga nag-review siya sa damo nga ano. So ang one Review is ang centers. support no is that yes, gin-enroll ko siya maski mati damo ko ano sumpo sige lang anak kay at least ang review center lang na bayaran ta wala ta nagagastos ang imo board and lodging which is more expensive Correct. during the face to face so so ginbayran lang namon actually duwa na ang iya gid ka dako nga review center nga ginadungan niya nga kung bisado ba sala-sala siya because ako naman I agreed with her kay hambalya ang struggle niya nga she cannot be in the face-to-face nga where she can ask questions, where she would ask clarifications. Hambal ya makakad-ubra ko lang ni ma kung may damo ko review centers para daw maklarify kung paano ang amo ni nga isa ka area, ang amo naman nga review. Pag nakabulig man sa iya. And of course, since naman hambal ya since 5th year, isa sa mga support ko sa iya when she started to ask books, no, ginbaklan ko siya libro, kaya balya mama sugod na ko review. So amo na siya no, I think amo man gid lang na ang maubra nato as parents. Because that is a battle of the brain na mo, wala na ko may madugang sa bata ko kay Diyos ko elementary teacher lang ako when it comes sa iya nga ability to solve, hindi ko na ikasangkol. So she really needs books, review centers. So, dra lang gid ko yan nag-support gid sa iya. And of course, atong hambalya nga, it's a laban niya alone. And there are so many times nga nagahibi siya, no? And amo na siyang mga heartbreaking ni Charlene in her journey na hambal ko anak, hindi lang gid manguntat, no? In times nga gahibi siya nga, kabudlay man, nga ang tanan na lang bala nga fears, then you ga-entertain pa siya nga gatuon ko di, dahil wala man ko kabalo kon another lockdown naman, wala naman, amo na bala ko sige lang anak. Kahit we will not waste time. Ang balko sa kada time nga ma-stop ma-move, ma-cancel ang iyang board exam, review ka lang liwat. In fact, ang isa pa gid nga ginlaban namon nga para hindi gid ma-waste ang time because we were also looking nga basig ma-move pa gid ning November, nag-eskwela na siya gani masters. Para hambal ko we will not waste time anak para kung ano gid man ang matabo plasado ka wala ka bala ilukbak nga ay kanugon wala ko nagamuni na so amo na siyang support nakon as a parent. Wow. So bali subong ma'am nag-take masters ni si engineer pagid. Okay. So sige Ma'am Marlene no. So on your part Ma'am Marlene no, ano gi kamo nang inline gi kamo tanan sa teaching? Ako, okay, I am a teacher. Ang imo nga mga relatives mo, mga cousins ni ano? Yes, damo ko mga pakaisahan into teaching. Family of teachers gid gali. Damo kami mga pakaduan ko mga teachers. That is why naintindihan ko ang ni Charlene nga ma-review siya, maamuni siya. And then naintindihan ko man ang struggle niya because I am also a teacher. Ang struggle ko man into online teaching. Yes. Naintindihan ko man. Sige lang anak. May katapusan din niya. Agwan tahon ta lang anay. But then of course, may ara gyapon ang fear. Amo na bilang hambal nga mas-suicide na lang kumakwa. Siningkoldo nga kaya mo anak. Kay actually ang isa na sa mga apprehensions siya man. Kung hulat ko niya pa ang face-to-face basig mag-lockdown naman. No? Doon muna bala. And then it's another expense which is more greater than sang ginobraya. Although nga, kita mo hambal ko lang gani saya dahil pasara lang. No?
pasara lang anak. Gani kay si Charlie naman, she started that kind of dream ano niya man maski paano kay ti bustante man siya sa school mo. Yes, UNOR had also given her the best training, no? Kag I think gusto niya man nga ibalik man sa school nga in kaso magwa siya sa top 10, maibalik man namon sa among eskwelahan. Oo. Ang glory and the honor. Wow. Okay, sige. Mayo gid no. Sige, sige. Ma'am Marlene, thank you gid no. Mabalik ko kay engineer. Engineer, balikan ta ka. Sige. Engineer. Yes, sir. Okay, okay. Engineer, but as your mother have mentioned, no, balik kita sa choices mo, ipag-graduate mo. Nagsulod man bala sa mind mo nga mangin teacher ka or first choice maging isa ka civil engineer? Before college, sir, paminsaran ko nga, ginahambay ko kay mama ba? Kung anong course nga kwaad ko sa college, kung tuuron lang, sa tanan nga colleges, nga ara sa UNOR, pwede ko maski diin. Pwede ko mag-crim, pwede ko mag-masscom, pwede ko mag-eduk, pwede ko mag-IT. Pero, tungod sa ako nga pagpalangga, sir, sa numero, tungod sa ako nga pagpalangga sa analysis bala, because I feel like analysis and design are two things I'm good at, and two things I enjoy. Hambal ko, I will pursue design and construction, specifically through civil engineering. Actually, sir, sa tunga sa pandemic, nag-mention ka about teaching. I posted my services online. Kay isang pandemic, sa nagka-time ko, kag nakatapos na ko reviewed-wise, hambal ko, I would offer online tutorial. So, nag-post ko na sa akin na Facebook page. I had engagements, actually. May mga clients ko from Manila and from Cavite. And they were asking for help in their respective na mga courses. And through that, in little way, doon nakatundo magkabala, sir, gamay. Pero subong nga engineer na ko, sir, siguro, i-pursue ko lang ako master's. Hopefully, ako doctorate. Pero ma-focus ko, guro, sir, sa design mismo. Ang pagtudlo, guro, sir, sa academe, si mama na lang na, sir, okay, okay. Sige. So, engineer, no, pag mas first lab mo gijagali ang ang civil engineer. Oo, sir. Oo. Nag-fall in love ka na lang. Pagsulot ko sa civil engineering, wala ko idea nga, ay hala, among klining subject ko, kabalo lang kung gusto kong algebra. And I feel like, tanan man guro amo na, through the years, you realize nga, you get to know ang kurso, ang program, maging sundan mo, and you fall in love with it. Correct, and correct. sa akong sir na timing nga, I fell in love with something I'm good at, with something I know nga, I will carry with me and I will cherish with me for the next years. And ang lucky lang nga aspect sa pagpili ko sa akong kurso. Okay, well, that's nice, kid. Namin no? But, engineer, subong pagsulod mo sa college, sa imo journey during the time sa college, no? But before that, may mga doubts ka man? Or wala ka man fears? Kaya para sa akon, magsiling ka civil engineer, do medyo very challenging gid, no? Do kadamaan sa aton basta mag civil engineer do ka bugat gid lang nga kurso we know naman kung anong mga subjects nga ra dira no basta numbers dati do kalabanan sa aton tido amo gid ang kahinaan. So engineer tido may mga pagpangduwa ka man sa una? Wala siguro, sir. Mambal ko yang mas excited ko. Kay sir, sa UNOR, ang civil engineering, ang kurso nga may pinakadamo estudyante. So, sa first year ko, sir, 11, 12 sections kami. Kaya very exciting, sir, sa college life that time, kay face-to-face. Kadamo-damo sa estudyante, si engineering, kadamo-damo activities. Kanami sa mga teachers. And, ang hina-sir nga experience, nag-motivate sa akon nga mag-graduate ko tapuson ko ni siya. So, ang pulba, sir, wala guro. Ang siguro frustration na lang. Sa punta na, sa higher years na. Especially kay ang training sa UNOR, sir, gina-simulate ang actually experience. Because in reality, wala kayo, sir, instructor nga mahambal sa imo nga amo ni obrahon mo, amo ni obrahon mo, dili ka makadto, wala. So UNOR, sir, ginahambalan kami, you have the resources. As much as possible, use your wits and your capacity to figure things out on your own. Kaya hina bala, sir, ni training, ang pagiging
individualistic or ang pagiging paghimakas bala sir Oo. nga ikaw lang isa nagamit ko gid isang review ko online ako lang isa wala gid ko sang classmate gid nga nadependihan Oo. nagamit ko gid ang ina nga training from UNOR. Okay. But engineer, no, during the time sa college mo, since first year ba, may mga pilagi ka mo gani kabilog nga naka mga hasta sa fifth year, mga classmates mo. Damo man ka mo, no? Pag first year sir usually sa UNOR 11 to 12 sections. Okay. Ang bilog na first year. Pag second year na sir, syempre kay old curriculum ko sir no. Oo, correct. Ang amon engineering kaya is 5 years. Oo. Pero ang after sa akon, ang K-12 4 na lang na sila. Also, ang after sa akon sir nga mga engineering mas specialized na sila. So, Bachelor of Science in Civil Engineering, let's say major in structural or transportation or water. Pero kami sir, ang akon nga batch, general kami. So 5 years kami. So yun no, RB sir, dagdagan na gidya. So, kung first year ka mo 11, ka mo ka section, pagka second year, 9 na lang, third year, 5, pagka fourth year, 4, third year, pagka fifth year, 3 na lang. So grabe, gigali, no? So, very strict sila sa grades, engineer, no? Yes, Basta sir. kung do may Yes, ma-fail ka lang dati, sorry ka na lang, do ka muna. Diba? Do ka muna siya, no? Do very kabudlay gid, no? So dapat gid ang importante lang gid sa tanan, no? Focus ka gid sa pag-eskwela, no? Kag kung anong ginsuguran mo titapuson mo gid engineer. Yes, sir. Okay, sige. So engineer, no? Sige, thank you gid. Mabalik na mo kay Ma'am Marlene, no? Ma'am Marlene, balik ko sa imo. Sige, ma'am, no? But during that time, no? As a teacher man and then as a mother man ni engineer, no? So, anong pakilala mo sa kay-engineer, Ma'am Marlene? Si Chichi B, no, si Charlene, do hindi ka mag-doubt ya sa iya because ang isa sa mga good about her is that naka-establish siya sa ginatawag nga study habit. Yes. Kumbaga, ang perseverance niya since elementary, high school, kumbaga, wala ko yan nabudlayan, no? Kag wala ko nahadlok nga inabalang basi magkala hindi siya ka-graduate or what. Amo lang gid na kay kabalo ko ga persevere siya nga mag-graduate gid, no? Kag tapuson. In fact, sang atong nag-mention siya nga fourth year na siya nga nahulog ang iya nga grade, no? Nga nanubo siya. Subo man to, no? One of the sad part man to sa iya nga life. Pero ang gina-instill ko lang sa kabataan ko, Permi, especially sa iya, sige lang anak, no, it's not always the end of the world. Correct. Kung in kaso, no, and I always tell them as a mother bala na ako na yung been in the academe, nakita ko ang frustration sa mga bata Yes, nga ma'am. na inbala ang pag-push ng ila parents nga inabalang daw pag ang bata nila ara na sa tapabi nila hindi na gid mahulog, no, ako it's different. And then si Charlene also had developed that kind of value na sige lang, although nga, it was also painful sa the part, no, kung na-mention niya nga nahulog siya sa Latin honor, there were nights na naghibi man siya, no, nga ginapatulog ko siya actually para lang mauntat, no, kay ang feeling ba lang nga nanugon, pero ang hambal ko naman anak, again, there are still, no, there is still that light in the tunnel nga matapos mo may lain naman, kag sige lang amugin na siya, and then, the value pag iba lang there are some people no nga nag-ano sa ako nga reklamo kay bata mo ga honor kanubon last na balko it's the decision of Chiche. Si Charlie naman ang balya hindi na naiyama kay grade ugid na iya budlay man nga subject. Dason sila nga kung magreklamo pa kuma na how much more ang mga estudyante nga nadagdag, no? In ang mga subjects na ibala sir nga tagpulo lang kakapasar, tag 15 lang kakapasar, so maayo kaya. And then pag nga ang mga bata nga ina if given the same option nga ihatag sa iya nga pabor, kapasar sila tani. So si Chia had developed that value na balya hindi na tayo mamag-ayo. Kay kung man na grade, okay na siya. So I think amo na siya ang isa sa mga pagpaano ko sa anak ko, pag si Charlene man na-develop that kind of value na at least kami, sir, wala kami regrets, wala kami nag-ayo, no? Kumbaga, it's a clean win, no? Laban, gidya nga in to. And I think that is, parents should know also for their children, nang
give them the opportunity to fail, no, to be hurt, no, to be disappointed kay pagbangon na nila, yes sir, basog na gina sila. Ako as a mother and as a teacher, amo ginaya perming ginahambal ko. Okay, sige. So mayo gid ma'am no. Actually subong ti do damo man nga nagapamati man nga mga pamatanon man no. Actually ang story ni Mama ni Engineer Charlene kaga mismo as a mother man ma'am no. Do damo gini may inspired man kay syempre ano bla ka budlay magkuha sang civil engineering of course no, but kabalo kita ko ng mga subjects dira no? Hindi gid maasi-asi hindi bala mapabayaan lang o kung mapawalaan nga mga subjects. Sige, Ma'am Charlene and Ma'am Marlene no, standby kamo dira kay supunan ta ni no ay mag-post kita na kadali lang gid kay maghatag ko ni sa plan ni mga importante nga naton nga mga importante diri nga mga panumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost o kon ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ilang ginabatyak. Paradyo Bombo! Time check, 42 minutos na nakaligat sa takang alas 10 ang aga. So mga kabombo, welcome back tari sa ito nagapaday nga programa ang Good Morning Philippines. So balikan na nato itong bisita, no? Ang top 2 sa civil engineering examination with Engineer Charlene Hilutin kag sa iyang mother, no? Sa kay Ma'am Marlene Hilutin sa syudad sang Bago. So sa piyak nga linya kagato ni Sugpunana ang istorya nila, no? Subong aga. Engineer Charlene and Ma'am Marlene, good morning liwat kag welcome back. Good morning. Good morning, Juan. Yes, ma'am, good morning, no. Salamat gid sa inyong tiyempo subong aga, no. So mabalik ko kay engineer. So engineer Charlene, no, ano gid man bi ang pag-abot mo na bi sa sa pag-review mo na, no? Kamusta? Do may mga may mga hesitances ka or mga masiling naton bi nga ay basi bala hindi ko ni makakuha or ano man, hindi ko ni makapasar. May mga ara man na. May mga nagasulod man na sa mind mo, engineer, nga muna be. No? Nga, do may duga-doubt ka sa self mo. Kay, syempre, ang board examination, amuna sa isa sa mga palagyan man mo, no? Nga, o kunyabi for the success, Engineer Charlene. Yes, sir. Pagsubot ko, sir, review, kay tungod ako lang pala isa, nabudlayan dit ko. Kabudlay ka dya. Kapamin, sir, kung hindi ko ni kaya, hindi. Kailangan ko gid sa buwan, kailangan gid ara ko sa Cebu, kailangan ara gid sa Tubang ko ang teacher. Hindi pwede nga amulan niya ang setup. Mo gina-prep ko ginahambal kay mama. Pagsugod, sir, syempre, kabudlay, so lang nag-breakdown ko kay baby kung ako lang isa kay nabudlayan di ko, sir, kay ina ba lang for 5 years, ang imo tinunan for 5 years. Suliton liwat, isulod lang for 6 months. Gabi na. Pero kay tungod 3 times ko bala, sir, nag-review. Sa dalayon ko nga tuon, nagasagad mo ko, sir, nga nagasagad. Nadabo na sa problem sa ginasolve ko. Kasi sa ulihi,
nagsapunta na ako na sir ang gabulig sa mga classmates ko nga kailangan sa bulig. Oo. Okay. But engineer no, sa pagkuha sa board exam, mga pila ka mo from the UNOR nag-take board exam? Pila to gani man kay mga 40 bala sir mo. May 40 ka mo. Oo. Kay ano po So sir? damo man Wala galing, kami no? sir nag-group, wala kami on our own. Okay. Kay syempre, hindi man sir kilala sa school ang tanan nga magkuluha. Yes. So, nagmatumato kami sir. So bali 40 ka mo. But mga pila ka mo ang nakapasara, engineer? 26. 24. 24, ma'am? 24. Wow, grabe, no? 24 lang siya. 24. Grabing passing rate, no? Well, at least bala, no? Medyo tuod, no? We know kung ano mabatyagan nat. Batyagan tagid kung ano ang feeling bala kung ikaw hindi makapasar and then iban ba, no? Nakapasar. But engineer, no? May mga close ones, may mga close friends kagid nga masiling nato nga way nakapasara. Paano mo sila na ano? Kay siyempre ang iban grabe no nakapasar siya mo ni like si amo ni way nakapasado ka mo na pala. May ara gina no. Paano mo sila engineer na pa encourage liwat no? Kay siyempre ang iban mabatyagan tagid niya kung ano frustration kung hindi kayo makapasar. Ano lang sir? Sa mga kilala ko bala sir how nga wala nakapasar. Nahambalan ko lang nga every good thing, every great thing takes time. Correct. Kitungod wala kakapasar subong doesn't mean mauntat ka. It's foolish to stop, diba? Because one try failed. Padayon lang, may chance pa sa civil engineering, wala sir sang maximum number of attempts. Wow. Forever, maski hasta ka pa 50-year-old, makuha ka exam mo ay problema. May chance, may posibilidad, basta hindi lang mag-untat. Oo. Okay. Sige. So, engineer, no, pagka ano mo ni, ano gid man bi ang imo gid bi nga sekreto pagid bi no nga natap 2 gid nakuha mo gid ang second highest rank no sa being civil engineer sa bug-os nga pungsod Pilipinas. Siguro sir wala sekreto. Nangabudlay lang gid ko sir. Correct. Sang una sir gisugod ko review, hambal ko ma-solve ko 50 problems kay ginastok ko sir mo gaview ko sa mga blogs online on secret sa giban nga mga top notchers before me. Tapos gahambal sila go-solve sila 100 problems, 50 problems. Yung na sir dira ako nagsugod 100 hasta nga nag 200 hasta nga kada adlaw 300 na 500 tapos sang weeks, months before ko nakuha board exam nga back na gid ko. Go-solve ko tig 1,000 nga problem kada adlaw. Grabe. So, pangabudlay gid sir. And ang budlay sir na part is how you stay motivated. Yes, Very mo gina siya. intrinsic na sir nga thing, nga value bala, nga imo na naiya, nga adlaw-adlaw mabangon ka, ma-decide ka nga subong matuon ko ya. Subong matuon ko 12 hours, matulog ko 8 hours, ang the rest necessity na nasang lawas ko. Pero ang tuon ko 12 hours gidya. Ang inasa nga motivation na nga mindset nga thinking, imo na na. And isa gina siya sir nga dapat mo i-develop, especially kung online class kag ikaw lang isa. Correct. Okay, sige. So engineer no, sino ang mga sa likod gid bi no sang inspiration mo bi? Kun nga amo ni subong no, ngara ka na sa nakuha mong top 2 and then you are a licensed civil engineer na. Tuod lang sir in all my achievements, big or small, per me kung kita sir ginahambal, all of them I only achieved first because of my mother, because of her sacrifices first and my hard work second. Sir, I am a product of privilege. Kung hindi atungod kay mama, sa kwarta, naging shell off ya, para maka-review ko sa 4 ka review center, naggusto ko, hindi ko ya sir mag-top. Kung hindi tungod sa pangabudlaya, sugat tulong sa pakulod, sa kung hindi ko ya sir mag-top. Tungod kinaya sir kay mama, sa kwarta, ginbili ni papa, sa mga utod ko, nga nagpati sa akon. Especially nga daan sa pandemic, we are left with our family members mo kaysa balay lang, no interaction with co-workers, with colleagues. So sa akon, ini nga journey, sir, sila just sir, ang sentro. Sa ilagi just, I share this achievement with them. Okay. Wow, grabe no.
Aragin mismo ang parents yan, no? Sige. Engineer, thank you, gaan ko naman liwat sa nga chance si Mama Marlene, no? Mama Marlene. Yes. Sige, no, before kita mag-end gid man, so Mama Marlene, no, okay. as the mother man, we know, no, sa ginatan-out ka during sa interview, ang yuhom, no, hindi gid niya madula sa nawong sang isa ka iloy nga ang anak, isa ka top notcher, no? Top 2 pa, do points lang gid, no? Pila lang gid ka points ang abansi sang top 1, no? Grabe. So, Mama Marlene, no, ano ang imo man ding mensahe man, no, para sa imong anak, but also sa mga iloy man no, kay sa mga ginikanan nga ano gid, no, nga i-pursue gid no, ang mga handom sa mga kabataan nila. Mama Marlene. Oo. First of all, no, for Charlene, ang ano ko gid siya is thank you kay despite no of all those adversities, no, kabudlay kag ang struggle ya, wala siya nag-give up. Amo lang gid ang pinaka the best nga ginubra ni Chichi. Although along the way, no, amo na lang ginahabal ko, nobody knows how we start and we end each day of our life as a family. So kag ang wala ya pag-give up, no, nga laban niya likid nga laban. And ang mga times nga, and for the parents, no, we will always remember nga ang aton kabataan, it does not end there, nga napag-graduate na sila, no. We will always be there with them, most especially during the loose time, no, sa the lowest part sa ila kabuhi. We should always be there. No, amo na lang akon to the time na nga asta kon kulang ko na lang pag naghibi si Cheche sa mga struggle niya. Kulang na lang daw gusto ko siya mabalik siya sa pagkabata nga iugoy-ugoy ko siya bala para mauntat ang mga disappointments siya ang tanan niya. And then amo pag no, as parents, support our children, no, and of course remind them nga ang life does not end sa mga times nga na-down sila. Correct. And continue gidya, and continue to succeed, no, inang buligan taman sila, especially nowadays nga ang kabataan medyo may competition na with the social media, correct, with the technology and the rest. Amo na si Charlene sang nagasugod siya, uninstall yan na Facebook, uninstall tanan. No, wala ko isa gabalik man siya gahulam sa cellphone, mapatanawa mo na sa Facebook. Amo na siya kay you know, it's a discipline. Amo tong hambalya bala nga it's iya na mo. The school had given their all. Pag nag-graduate na ang kabataan, ila nagid na iya battle, no? That is correct, why sometimes it's very fortunate nga makataas gid ang school sang ila result nga almost 100, almost tanan. Pero ang school ako ya as an academe, I believe nga iyan na isang bata. That is why when they are in school, ubuson ta ang tanan nga values pa insindi sa ila and prepare them. Kay pag out na nila, ya ila na nalaban. Ang itong habang ni Charlene, siya nagid na iya mo halin nagid ya sa iya. And of course, with the members of the family, pangara lang no. Amo lang ginangakon, mahambal nga, we will love our children in all aspect of life. Correct. And then as parents, maski may kabalo ka nga maabilidad siya, hindi gid siya paghalakon, no? Amo na, di ba, I remember ang hambal ko to, even in the Facebook, sa gindulong ko siya, sir, support, no? Although ako nagahandungan ko nga mag-tap man siya, ano ba lang nga mag-tap siya, and I know she has the capacity to do it. So sa ginambalan, gindulong ko na siya support sa bread ko, ambal ko, day, sige lang, day, apasay lang siya, anak, hindi lang pag nang pasay lang anak. Pero daw hindi, mal ko bala sir ka-auto, pero hambal ko, pero anak, kung kaya mo, saka, mas kiten lang. So amo nang last ko nga, minsan, ginsayo, ginbalikid, siya ko nga daw nagakadlaw, siya bala daw nahampot siya sa akong gin last nga message. Pero, you know, amo lang na, no, ina ba, kada, as parent, pero hindi mo man siya pagbirahon gid, no? Kaya mo nang gisang iban nga kabataan, naka-pressure. Nakita ko, I'm a teacher, na lang, hambal ko na man nga mga parents. Gina-pressure gid, no? Gusto na nilang ginauo. So, ninabalang, ako si Chichi sa mga failing, wala siya nabatian nga basol or sakit. Yes, ma'am. Sige lang nga Sakto gid. amo lang ginapermi, no? Hindi gid pagbasulon. So, at least, kay pagbangon nila, stronger gina sila yan. Okay, sige. Ma'am Marlene, thank you, and lastly, no, sa kaya engineer, no. So engineer, no, ang mensahe mo na lang gid be sa tanan nga mga takers, no, nga wala be sa mga nakapasar, but also sa mga wala nakapasar kag ang ano mo na lang gid daw.
ang mga butang nga maipa-impart mo man bi sa ila, especially sa mga young generations, masubong nga nagapamati nga nagalook up man sa imo, no, as the second highest nakakuha sa nga pinakamataas o kuna second highest rating man, no, sa bugos nga Pilipinas sa engineer. So last na lang, no, siguro ang mahambal ko nga advice, ang ako nga journey nagsugod with a dream. Nagdamgo ko, nagpantasya ko nga mag-top ko. Pero ang ginanga pantasya, ang ginanga damgo, updan nyo sang paggiho. Okay, promise at the end, you will reach success. Hilang, maski subong ulihi ka sa klase mo, wala ka maintindihan, pantasya lang, imagine lang, because your body will follow what the mind can conceive. Correct. Amo lang na, nag-practice, practice, practice. Okay, sige. So, sige, no, tagantala lang mo sa chance sa Ma'am Engineer Charlene and Ma'am Marlene, nga ba si may mga gusto makamong pasalamatan, no, kag gusto makamong pagatamyawon, subong nga aga. Sige, Engineer, tagantala ka sa chance. Mapasalamat ko sa mga kung may kapamati man, ng mga teachers ko from the UNOR College of Engineering. Manabogin na salamat sa 5 katuig nga pagtundo sa akon. Sa mga classmate ko sa buong ara, sa Iloilo, kag nag-review pa lang, kaya yun na. Kabalo ko mo 100% ta, kung basi mag-top performing ta next year. Kag kung may kapamati, halin from Cebu, sa Hilisanya Engineering and Review Training Center, ang akon nga main review center, madamong ka salamat. Kung wala ako nag-enroll sa Jersey, wala ko nag-top. Thank you. Okay, sige. Ma'am Marlene, basi may gusto ko mapasalamatan kag pagkatamyawon man subong aga. Okay. Again, no, ginapasalamatan ko gid ang amon pamilya, no, at tanan friends, everybody nga nag-upod sang journey na ko. Ang mga tao nga inabalang sang day nga ma-exam si Chichi Ambal ko, pangamuyuin yung man si Chichi kay ma-exam na siya, no, our community, no, the priest, ang mga pari father, pangamuyuin man yung mga, inataw da tanan na lang bala nung ginpangayuan mo bulig. And you know, we cannot underestimate the power of prayers, kag ang power man ni Chichi nga hard work, kaya hambal ko gani in every time nga nagapangamuyo ko, Lord, buligi lang ang anak ko, nga good health lang siya when she will take the exam, kay kaya yan na may ara na sa iyang abilidad, no? Hindi lang magmasakit, hindi lang mag-anxiety, hindi lang makulbaan, kaya na. And to all the parents, love your children, no? In times na ma-fail sila, continue to protect them, to love them, to support them, and inspire them. Wala lang kita basulay, hindi kita magkanugon, kay as long nga buhi kita, wala kita dapat kanugunan. Life will continue, ang kabuhi na magapadayon na. And you know, God sees all our sacrifices and He will always grant all our dreams, no, to become true. Salamat, Gid. Okay, sige. With this, no, congratulations once again to Engineer Charlene Grace Hiloten and with your mother, no, kay Ma'am Marlene Hiloten, no. So, salamat gid sa inyo nga tiyempo. Kag God bless you. Thank you. Salamat. Thank you, Gid. Salamat. Thank you. Sige. So, congratulations, no, sa aton itong top 2 sa civil engineering examination, no, na si Engineer Charlene Grace Hiloten from the city of Bago nga nakakuha sa 92.75%. Grabe, no. Ang top notcher si Rajiv Noamil sa Ateneo di Davao nga nakakuha sang 93.25%. Ang bansi lang sang top notcher, sang top 1, 0.5% lang gid, no. So grabe man, no. Ti masilingin nato diyan nga mapabugal man nato ng abilidad sa mga negosyo kag diri man mismo sa syudad sang Bacolod. So mayo kina, no, kag mismo sa mga mensahe man sang iyang iloy nga si Ma'am Marlene, especially sa mga parents man nung hindi nyo paglimitahan ang abilidad sa inyong mga kabataan, no. Don't stop dreaming bala, no, kung anong makitaan mo ti pursue pagidla kung anong nakailigan sa bata mo, no, ti push mo lang, no, kay subong ara gid, no, nagagwa gid ang resulta kung bilang ikaw isa ka supportive nga parent, no, nga sa imong anak, so ti ara, no, kuya gid ang yan nga mga handom. Time check, 58 minutos na nakaligad sa takdang alas 10 ang aga. Mga kabombo, may dugang pagkikita ng mga tupiko ang talakayan. Dari sa ito nagkapating kaplatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero ati sinamagatag ko sa planik ng mga importante ng mga panumdoma.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos o kung community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin
ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate mo. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 11 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga. So mga kabombo, welcome back diri sa itong kapalatutunan ng Good Morning Philippines. So subong aga, no, tiyaton naman ni padulungan ang panibago naman nga topiko, no, especially sa mga mahiligon subong, no, kaya do nag-thread man eh. Tapos mga hobbyist bala, no, mahiligon sa pag sagod sa mga goldfish, no, tubis kan din subong duduga damo naga mahuyugon bala sa pagsagod sa goldfish. Nangin mga hobbyist na sila. So, tiyato man sila kilalawon subong nga aga. Tagato man sila makaupod, no? Actually, ang Negros Goldfish Club, ang pila diri sa mga miyembro, no, nagapatigayon mo sila sa ilan nga mga shows, kag mga pa-contest man, no? When comes sa panaminami, no? Sang appearance sa mga goldfish, kag kung ano ka-healthy man be ang goldfish. So, hibaloon na naton. Kagarista sa piyaka niya, ato man makupod sila ni Sir Kenneth Ian Argusar, ni Sir Steven Argusar, and Sir Mon Dumangkas. So, mga membro ini isang Negros Goldfish Club. Mga sirs, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo nyo subong nga aga si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. Thank you very much for this opportunity. Okay, sige. Sir Kenneth, ayan, no? Sir, good morning. And Sir Stephen and Sir Mon. So, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. So, mauna ko na kay Sir Kenneth. Before kita mag-start sa atong proper interview, no? Tagana ka muna sa chance ang mag-greet good morning to sa atong mga listeners kay sa atong man nga mga viewers subong aga. Sir Kenneth. Same with Sir Stephen and Sir Mon. Good morning sa tanan nga televiewers ng Bombo Radio Bacolod. Minatamya ko man ang tanan nga members ng amon nga club, ang Negros Goldfish Club. And actually, kakapon, may ara kami live show. Yes, sir. Dito sa Binalbagan. Natamya kong tanan to ng ara kagapon. Ang tanan nga nag-join. Ang tanan nga bisita from Iloilo, from North, ang team Tumandok, ang team MP, at ang team sa southern parts ng Negros. Oh, okay, sige. Thank you, Sir Kenneth. No, and next kay Sir Stephen. Sir Stephen. Good morning. Good morning sa tanan agapamati sa Bombo, no, sa karon nga tinion, no, especially sa mga hobbyists all around Negros Occidental, and also greet ko lang ako family, no, sa Silay. So, good morning sa tanan. Okay, sige. Thank you, Sir Stephen. And next kay Sir Mon. Sir Mon, good morning. Okay, sige. So far duwa lang gid sila, no? So sige, no? Sige.
Ang duwa lang kini ka mag-utod, sir, no? Oo, sino kaning subang, sir? Sino magulang? Si Kenneth. Okay, si Sir Kenneth. Sige, no? Masugod ko sa magulang. Mauna ko sa magulang. Sige, Sir Kenneth, no? Paano, no? Sa inyo ning trabaho, siyempre may mga kanya-kanya na mga trabaho, no? Nga duwa. But nga, nahuyog, pa ka mo mag, mas nahiligan nyo pa bing mag, sagod sa goldfish, kag nangin, masilingi ka mo bing do hobbyist, gid ka mo, no? Kakanami sa inyong mga goldfish, no? Sa mga pictures nga ginsan nyo, di ka mga matahuma. Ano gid ang nag-push sa inyo no nga magtutok gid sa mo ni nga hobby? Kay dumduman ko sa una sa elementary ko may goldfish na kami sa una. Okay. Until nga may nagubra kami fish pan sa mangol ko tuloy kami wala ni gani nagubra sa fish pan. Galing kay sang una, hindi pa bala uso ang filtration so kakapoy maglimpyo. Sana nag-contact kami. Pero last 2015, dito kami nag-start. Actually, lang nito, wala sa plano. Galing kay, nagpa-obra kami grotto. Kaya ako lang first nga baby, nahulugan sa akong wife. So, dito na, mag-ipotan sa grotto. Napinsaran ko nga namin, guro, may isna sa dalamoy lang. So, dito nagsugod, hasta nga, nagsagod kami, actually sa Koy kami nagsugod. Sagod kami Koy, pobra kami lubatpad. Hasta nga, nag-iltra kami sa first grow out ni Sangamon President ng club, si Russell Tan. Pag dito kami nagsugod, draw out, sagod-sagod goldfish, tuon, paano kaon, damo klase nga feeding, hasta nga na perfect na mo ang paano magpadako sa isda, hasta nga nag-iltra na sa show. Hasta gadaog na kami sa show, hasta nga sa subong nga judge na kami sa mga online shows, kag live shows, kag sa mga draw out. I see. Okay, so Sir Kenneth, no? Bali kamo lang giniya do inyo lang giniya nahiligan nga magsagot sa mga goldfish. Wala man nga may because ang inyo bing father before, amo na bi do nahiligan man bing amo na bing mga pagsagod man bi sa mga isda kangay sini Sir Kenneth. Wala sa amon pamilya dito kami man lang nga duwa sa mangot ko ang do ka mo lang nga duwa. Galing kay kinabalang kanami lang siya kay kung kapoy kaling ka sa lubrahan or maging kabot mo sa balay pagtubang mo sa aquarium do ilang relax ka bala makita mong isda mo magalangoy nga tason madumduman mo nga halitan gamay nagdako na siya nagdami na siya nagdukot ng kolor ito ano ka bala pangimo nga mga ginapaminsan nga problema do gano ka lang do gano ka man gaupod ka man ng langoy-langoy. Okay. Sige, no, Sir Kenneth. Thank you. Okay, the next kay Sir Stephen. Sir Stephen. Sir, good morning. Yes, sir. Okay. So, sir, no, as na-inspire ka man ba sa kay Sir Kenneth as your older brother, no, sa imong mga magulang, ang magsagod man goldfish? Actually, upo din kami nga duwa. Kamo gid nagplano? So, do kanami man nga as mag-utod, no, banding siya namon, no, ang amo ni nga hobby. So, basically, nagsugod din kami nga duwa, nagplano, no, halin to sa pagpatinog namon sa fish pan namon sa amon nga grotto, no. So, amo na amon. Siya murag ang expertise siya more on grooming. Ang ako niya expertise is on setup, no, setup sa aquarium, setup sa pond. No, sa amo na daw tag team gid ni namon nga duwa. Okay. Sige, no. So, do ka interesting man gid ni, no. Damo gid man binagapamangkot kung paano nyo ni patahumon ang inyong mga goldfish, no. So, Sir Stephen na mention mo to may grooming and then for setup. So, makadto ko kay Sir Kenneth kay as you have mentioned, expertise yan ni ang grooming, no? Okay. Sir Kenneth? Yes, sir. So Sir Kenneth, as na-mention sa imong brother, mas expert kaya sa grooming. Ano ni magsining ka grooming? Paano ini? Anong mga process ini? Kay sa paghangop ko sang grooming, kida mo ni ang dogi na panami mo pagidang itsura sang imong nga goldfish, check to? Bumbo Andrew, actually, ang natawag siya nga grooming sa goldfish, yun ang ging padako mo ang isda halin sa pinaka-supply, asa nga nag-jubi siya, asa nga nagdako siya. So, damo process ang grooming.
parts ng grooming is ang imo nga filtration, ang imo nga aquarium tinanlan namin mo filtration kay number one it contribute sang healthy ang imo nga fish. Kay kung ang imo nga fish healthy dasig sa magdako. Oo. So ang isang nga main nga gabulig nga healthy imo fish is ang filtration. And next is ang imo nga feeding. Damo klase sang feeding, may ara bubod feed ka bubod ka fish. Asang feeds ang ibubod mo. May ara man live food, ilang mang ginakuha sa kalog, mga tubig fix. May ara man nga steam egg. So dry mo man matun-an paano ka do ano man kami do chemist man kami kay research ka mga kung anong idugang mo sa steam egg para mag nutrients para mag enhance ang imong isda. And sa una ya kay lang bubod subong damo-damo na sa market nga klase ng bubod nga para mag-enhance ang isda. Hasta nga dako na siya, mag-jumbo siya nga magdukot ng iya color. Oo. Okay. So Sir Kenneth, no, regarding to sa grooming kita gyapon. Ano ni sa sir nang nagavary man ni siya sa mga feeds or paano? Ano sir? Based sa akong experience, usually may magsulod sa market nga feeds, nga testingan ko na. Okay. Kaya gusto ko mabalaan kung ano namin isang nabubod. Sa gadugay ka nga groom, mabalaan mo ang ini nga bubod namin isa sa 4 color, ini nga bubod namin isa for muscle sa isda. Okay. Ini nga bubod namin isa sa kung gusto mo mag-breed, dasig ni siya magpabihod na. No, siguro sa experience kaya do halos tanan nga pizza testingan na namon. Oo. I see, no. So, Sir Kenneth, ano ni, do medyo mabudlay man bala on the parts ng grooming? Mag-groom ka sang isda, Sir Kenneth? Actually, kung gusto mo gid mag-grooming, dapat pisan ka. Pero kami binga duwa sa mangod, piaga pa kami kabugtaw mo. Lasing ko sa ngagaya, alas 6 bugtaw na kami niya, biskan nano, palinga po na pulaw. 5 to 6 bugtaw. So, first thing in the morning, ginobra na mo is check mo nga aquarium mo, check mo imo pan, tapos water change ka da or ma-feed ka da. Kaya kung tamaran ka mag-water change, tamaran ka mag-check sa imong isda, tamaran ka magbubuti, siyempre, alang-alang ka gid sa grooming. Okay. So, kung saan gid bala, sir, ano gid no, dapat i-monitor mo gid siya, kung saan pa bala, tamang alaga gid ang imong mga isda. Kay kabalo ka bumbuan Drew sa Yes, sir. ang goldfish, the more mo siya ginapakaon, the more man na siya pamuson, gapok. So kailan lang kung pisan ka magpakaon, ilang pisan ka man na limpyo sang iyang imo nga bala kapwa mo iyang pop. Mga natawag higko na sa mo isda na ara sa dalo sa aquarium mo. Oo. Di kung pisan ka mamubod kag tamaran ka da maglimpyo, di siyempre imo nga ang aquarium mo mapolluted siya nga hindi na siya for healthy sa mga goldfish. Oo. Sakto gid no. Okay, sige. Sir Kenneth, thank you gid no. And ma-proceed ko kay Sir Stephen. Sir Stephen, you mentioned sa setup ano naman yung sa setup ya? Actually, ang expertise ko is ang more on filtration. Okay. No? So, ang profession ko, bumbuando, is engineer. So, mahilig ko magkuti-kuti. Yes. Tidosut ka gida, do, para diragid. So, actually, nagsugod kami sa magulang ko sa gamay ng aquarium. Nagsugod kami sa DIY. No? Kami lang obra sa among filtration. Then, research man ko sa internet, no? Mayo. Then, pag-observe ko gani nga, arilaw, ay ni, i-upgrade naman namon. Actually, amo nang nanamian ko sa sininga hobby, kay, sige ka upgrade, no? Sige ka naman daw pang invention ka, or ubra ka naman amo ni, ubra ka naman amo to. No, hasta magnami imo setup. No, until karon nga nakuha na gid namo no kung ano gid ang pinakanami nga setup para sa amon nga grooming. Oo. Well, okay, kanami gid no. So actually ang paggasagod sa goldfish hindi ba nato ni masiling nga do mahahapos no. Kag may ara gid mismo sa nga mabudlay man nga mga pamaagi but
Sir Stephen, ano gid man biyan para sa imo nga dumedyodo na challenge ka man no when comes sa bahin sa nga filtration or sa setup nga aspeto sa nga pagasago sa goldfish? Actually kung amo tambal ni Manong no sa sagod ka sa goldfish no dapat ano gid no nang i-observe mo gid siya maayo. Then so kami nga duwa basta may makita kami nga do hindi maayo no amo naman na island ang pamaagi namon until nga makuha ginamon. Di daw ka fulfilling bala no nga halin sa laway hasta nga nagnami hasta sa subong no nga gadaog nagig kami sa show. So daw ka fulfilling no sa part. Then actually ang nanamian ko gid sa amo ni nga hobby Bumbo Andrew is that no sa akon ulubrahan nang grabe kadasig sa pacing no. Do per me lang urgent, per me lang dasig, kinanan dasig tapos dito ka nami lang nga pagpuli mo si mo balay gatan-aw kasi mo isda galangoy hinay dadagdag ang tubig no. Do gina-reset ang imo nga time no. Kung dasig ka sa ulubrahan pagbalik mo sa balay do reset ka nga mabalik sa normal imo time. Nga pagka the next day obra ka na maliwat. Do ka amo na no. Daw kanami sa pamatsyag. Okay, sige. Sige Sir Stephen, thank you. Ginawa balik ko kay Sir Kenneth. Sir Kenneth? Andrew. Okay, sige sir, nabalik ko sa imo. Pero Sir Kenneth, no, ano ni siya, magasto inibala nga sa isang hobby para sa inyo. Very, no, doon din syempre kalabanan sa aton subong to do, ay kagasto na, do kamo na bla, do, ang mindset sa kadaman sa aton, no, nga masin nato nga do indigit sa bala makatutok sa amo ni nga sahi isang hobby, Sir Kenneth. Actually, ako lang nga sa experience Bumbo Andrew. Sa una, sang gasugod kami intra sa mga kompetisyon. Galibog ni sa una pagsugod mo ni Stephen. Nagbaka kami aquarium, butangan filtration nga nami. Kada sa una mag-grow out, nagkatingala kami ni kayang grupo na muli from southern parts ng Negros, Kabangkalan Group. Nga sila niya permiga daog mo. Pagkadto na mo, sige, at bisitahan ta dito sila. Pagkadto na mo, kita na mo, lila ginabutangan, ref, tama lang na. Hindi lang ref nga, Bumbo Andrew nga, ano. Ang lawas, ang ref? Ang dos styro na, no? Oo, dos styro na. Amo na lang ila, yung ginabutangan, tapos nila filter, gani, ano malang na, sang mineral water, malang nga improvise nila. Correct. Sila ya ga champion. So, dito ko na balan niya, hindi, lain niya sa koi, more ka na lang niya, may high maintenance kiting koy. Maka-high maintenance kailan dako imo pan, namin mo. Pero sa goldfish, ito ko na probe nga, biskan tab lang imo ginabutangan, ang imo filter, improvise lang, makadaog ka sa competition. Galing subong being a simpo, naging ka competitive. Mismo mga kabataan, subong ka mga gagroom, subong nga mga millennials, na mga baguan, katuan mo na ila balay, ila aquarium, nakasit up na yun, nakamuna. Kaya gusto nila siguro at some point, nila ka-competitive ng subong. Nga gusto nila nga mag-intra sila, madaog sila, gagasto sila. Actually, ang gasto mo lang sa goldfish is kung bakal ka high feeds na mahal. Kaya ang ilang may mga brand name ng mga feeds, siyempre mahal na sila. Amo na actually ang gasto. Ang feeds na ginabubot sa fish. I see. Oo. So, kailangan kabalo ka galit lang. So, diskarte ka na lang parehas na ang example ko na lang. Mabakal ka na siyang live food nga ginatawag na namo sa to be fixed na ginakuha sa kalog. Baklon mo na siya 150. Ang ina nga pagkaon kung ibubod mo na sa fish, sa imo nga goldfish, good for 1 day lang na. So, kinalan man kita ka pagi, ang ginobra ko, gabakal ko na heart balasang baka. Baklon mo na sa market, tag 150, good for 1 week. Kung mga muna ba, kailangan kabalo ka mag-improvise nga. Kahit pa paano, ang imo nga, ang feeding sa fish mo, hindi lang magkulang sa nutrients. Wow, grabe, no? So, kanya-kanyang diskarte na lang ni Gali para kung saan pa bala, maka-lessen ka sa gasto mo, no? Sir Kenneth, sige. Sir Kenneth, thank you. Balik na mo ako ng si Mom. Ma-proceed ko balik kay Sir Stephen. Sir Stephen, on the part sa setup,
Tido medyo do may mga equipments kagid ni, no? So paano ini? Actually, pwede gid sa amo tang balimanong kung gusto ka magdiskarte, pwede ka gid ka DIY, Yes. no? Mga balde lang, mineral Do it water. yourself, mga muna. Pero kung gusto ka, usually mga asawa, no, mga mama nyo, malawayan man na magtanaw nga laway ang setup so gusto nila nami man, no? So syempre magasto ka gid gamay, no? Para So, dumataho man amo bing na- presentation ang setup mo da. para taho man ang presentation. No, kay usually amo nang ilagi na reklamo, no? Kay kahigko, no, Oo, kalaway oo. panahon. So kung gusto ka nami, kinahanglan ka man magbakal. Oo, No? oo. So ang actually ginaobra na mo ni Manong Kenneth Bumbo Andro is Yes, that sir. nagsugod mami sa laway, no? So nga mo ginaobra, no, nagsagod na kami isda, ibaligya naman to namo ng isda. Kung mabaligya na, i-upgrade naman namon system. No? So good naman kami liwat isda until nga baligya hasta nga makabakal na gid kami sang atong ginabaligya na gid sa mga pet shop nga mga Correct. na mga Dumataho. filtration. Nga No? may So hinay-hinay lang. amat-amat lang syempre, gid. kung gusto ka gid nga magnami diretso, pili ka gid ka bakal. Oo. So depende na lang gina sir yan, no? Kung paano mo i-manage ang imong expenses, no? When it comes sa amo ni nga mga hobby, no? O sige, para sa inyo ni nga duha question, no? As you have mentioned, Sir Stephen, kay ina, may mga reaction gid man ni sa una sa mga soltero pa kamo ting inyong nga mother. Kasi ang mother gini permi ang ma-react mo nagasto na kamo sa amo ni nga mga butang. So, di paano ini sir, no? Do na manage man kay ako syempre sa una may mga nahiligan man ko nga do na ano ko man bala, no? At mother nato niya ma-mentionar gini nga, wow, nagbakal ka naman, nagano ka naman sa way kapuslanan, do ka muna bala. Pero sa inyo nga duha, sir, sa mga soltero, kamo paano nyo na-manage na, sir? So far sa amon guro do wala man reklamo kay may mga obra naman kami nga duwa. Oo. No? So far wala man reklamo pero syempre kung kisa hindi kami manugid sa saktong mabilis ang isda. Good. In sakto good, no? Sakto good Kung na. kisa ang ihambal lang kay ginhatag lang sa migo, no? Nadagtan sa rapol. Pero sa totoo, gimbakal gid. Grabe. Sakto gid na kay syempre sa mo nga mga itsura dahil sa mga goldfish, hindi ta giniya sir ma-deny nga barato niya mo, no? Bro, sige sir, continue. Bobo Andros, ang isda na lang nga gina-set na mo sinyo, pero kulang taon mo na siya, do gibakal mo na siya sa gwa outside sa Philippines, imported. Pero kabalo kang tanan ng isda, dre lang na di sa Philippines na bakal ay iya sa mga friends namon ng mga breeder di lang nga local. Kay siguro sa out of experience kabalo kami mangita. Correct, Kabalo kami bilang ni Stephen mangita sang isda nga hiling isda magdako ni siya namin siya. Oo. So amo na guro nga way na kami actually subong way na kami na bakal gani mga isda. May mara kami mga breeders ang mga amigo na mga ga-breed na mag-breed sila, mambal sila nga pili di bala sir, gusto mo magpili. Siguro kabalo kami magpili, kag kabalo kami magpadako na muna siya nga subog do di na gid nga kilala mo bakal kay gid sang mahal nga isda. Correct, sir. Insakto gid. So Sir Kenneth, no, and Sir Stephen, ang ini nga mga size ng goldfish, local diri ginadisaton sa Pinas or in some other countries pa ni sila halin? Actually, Bombo Andro, sa una, sa katong pagsugod ginamo ni Manong, compare ang isda halin sa sagwa kag diri sa Pilipinas, mas grabe kanami gid dito sa sagwa, no? So ang ginaobra sa una kay ma-import gid. Pero sa subong kay tungod damo na gid subong ta breeder, no? Hindi na gid ma-deny nga kung mas nami pa ang aton isda kaysa sa isda sa sagwa, no? So maka-compete na ta. So ang pinaka main manggid nga kuan gid sa isda no is Thailand. So kung tanawon sa mga isda ta subong pwede na gid maka-compete. Daong parehas na gid itsura sa. Okay. So say man na sir kay do base man sa mga nabaton kuman nga mga information, no. Ang one of the main supplier man especially sa beta nga isda is from Thailand man, no? Do mas grabe man ang mga quality when comes sa kung beta man from Thailand, no? But makita naton sa mga goldfish.
So, Sir Stephen and Sir Kenneth, para sa inyo, ano ang pinaka namian nyo gid nga varieties ng goldfish? Dito may mga oranda, so on and so forth. Ano pa gina nga mga breeds na sila? So, ang goldfish may lain sila nga klase. May oranda. Ang oranda, muli ang may wen. Ang may wala sa ulo. May bukol. Tapos muli sila ang galagba. Galagba, bigyan fins. Tapos ang rayuke, amo nang wala siya wen. Okay. Taas siya likod. Ang radyo, muling wala dorsal. Kaya sa defense sa babaw, nga do lataw mo sa mga baboy, na siya nagalangoy-langoy sa aquarium, wala. Correct. Ang ikin, amo ning mga dagko mata. So, amo ni silang apat ang do kami. Pero sa amon, based sa amon experience, mas namiang kami nga magsagod oranda. Pero kita niyo yung mga fish da nga ginapansin namon sa inyo, puros la oranda gid laban. Pero nakakabalo actually lain di bubuan dro mag-groom sang oranda, lain mag-groom sang kayoken, sa rancho, sa rancho. Kailangan mo yung rancho hindi taas ang imo nga water height sang imo nga tubig, dapat nasa sa mga nugbo. Kay tungod wala siya dorsal, prone maguba ba lang iyang curve. So once maguba iya curve, laway na siya karadto, hindi mo na siya mapadao sa show. So ang mga rayuke naman, namin naman yung rayuke niya, ibutang mo sa mga dagpo nga pan. Yung rayuke, muling isa sa mga duga, para dakoon, so kinalan niya nga ginalanguyan, dako nga do, pili mo rin ganit mo sa koy, para niya nga muscle sa iya nga likod, magdako. So, so laylain ang lain. Pero more kami sa oranda. Okay. So far natin na makita ang sir, no? Nga mga tahom sang mga goldfish dira. But Sir Stephen and Sir Kenneth, ano nyo na lang gid no? So mga competitions, no? Paano nyo ni i-test? Paano nyo ni pilion dabi kung sino gid ang pinakamatahom and then matagaan gid sang paano nyo ni-categorize, no? Ang mga isda. Pasa din ka mo ni nagatanaw. Paano nyo ni-rate, Sir Stephen and Sir Kenneth? Ang contest diri sa Pilipinas, no, may harata duwa, no, ang ginatawag nila nga grow out. Ang ginatawag nila nga grow out, halin sa pinakagamay, dungan kamutanan kuha, no, dungan kamutanan pick sa isda. Tapos tagaan kamo time, 3 months to 5 months nga grooming. After na sa 3 to 5 months, no, ikwao naman na nila luwat ng isda kag dito judgingan, no. Ang isa ay kaduwa amo nang show gid naton, no. Sa show nato diri sa Pilipinas, may arata 4 ka kategory, no. Amo na siyang oranda, biokin, ng demiken or open, and show. Then gi-categorize pag gid na siya per size, no. May arata small, medium, large, kag jumbo sizes. Okay. Then, actually, ang pag-judge, no, lain-lain, may mga criteria na sila per type or per category sa isda. So, isa sa mga ginatanaw dira is ang body nga proportion, no? Ang ilang, kung sa oranda pa, ang wind growth nila, dapat balance. Correct. Ang tawagin nila, no, ang body, dapat balance man. Ang ilang fins, dapat wala mga damage, no? Wala mga gisi, wala mga buho, no, wala sakit ang isda. Then dapat kung maglangoy siya, nami nga paglangoy. No, duga kiay gid siya. No, dapat wala siya galangoy padalom or pababaw. Dapat nami gid iya langoy. No, do wala siya ga pamirsa. Then lastly is ang iya nga color, no. So dapat mas na-enhance iya color, no. Kung itom siya, dapat itom gid. Kung puti gid. Kung pula gid. So, amo na nga mga criteria ang ginatanaw. So, overall, kanauna siya. Then, though beauty contest man, no? Hindi sanay sa iyang kontra. Okay. So, Sir Kenneth and Sir Stephen, no? Mga pila gid man ang pinaka-highest prize sa mga makuha sang groomer o kung sang contestant? Mga pila? Ang kung show ang ginastoryanta, actually trophy lang na.
Okay. Trophy lang ang ginatag mo kay tungod na katako di sa expenses ang kung mag-show kay. Yes, sir. Unless kung makapangita di ang organizer sponsor nga maghatag cash prize. So sa grow out yari na di kasulod ang cash prize. Mayara na gani nga last time may 100,000 na nga champion. Oo. Subong mayara subong ongoing na grow out from Iligan. Multi-cab ang champion. Wow. Tapos may upcoming sa Cebu Inmax ang Inmax Grabe ba? Ang champion. grand prize. Aba, grabe. Okay, tungkol sa Bumbo and Draw, alain ba ang draw out? Yung draw out siya, may entry fee. Yes, sir. Kung dako ang entry fee, siyempre dako man na siya ang Pero, ang sa akong experience, lain gid kung sa show ka mailtra nga makakuha ka trophy mo. So, lain bilang feelings ang sama ko ka. Kay, sa show lain bing grooming sa draw out, lain ang sa show Sa show, da mo gid Pero kagapon, sobra kami 3 hours ng judging sa live show sa Binalbagan. Sa show nami gidibing live kay inablang makita mo gid ang diferensya sa isda basta mga buho sa ilang fins, ang mga ginatago da sa iyang anal sa likod sa kaudal yang mga gapilo ito kanami wala kung feeling kung ikaw kung live ito real competition gid. I-compare mo sa grow out. I see. Okay. No. Dugang lang ko, Yes, sir. Bumbo Andrew. Yes, no? sir. Actually, ang show, wala gid siya price, pero kung magdaog ka, mabaligya mo gid ang imo isda mas mahal kaysa sa normal na kaysa sa normal nga mga isda, no? Kaya pwede mo gid siya mahambal nga nakadaog na ni sa show, no? So basically mabaligya mo gid siya mahal. Mayroon ganit makabaligya na tag 10,000 to 50,000, no? Isa ka isda. Grabe, no? Oo. So sir, sa inyo kaduwat. Okay, sige sir. Oo. May experience kami ni Stephen. I think show to sa Iloilo. Amon nga isda nag-reserve of show, may nag-ayo sa amon na baklon. So pila to, ako kadumdo ko pila tong amount inayo si kay Stephen nga baklon yung isda. Galing kay way na mo gibaligya. So amo na kung show pwede mo gid mabaligya yung mga isda nga medyo mapresyon. Oo, mapresyon gid. Oo. Sige, insakto gid no. Sige, no. So sir sir no, subong ni, bali naga-business pagid ga-business gid kamo ya sir no? Baligya gid ya isda pagid no? Wala. Actually, Bumbo, Andro, kami is more on grooming lang gid kami. Grooming lagi kamo yan. Kung kaysa gabaligya, pero hindi gid sa siling business. Gabaligya siguro kanang inamigo lang nga baligya. Daw miguhay lang lang nga baligya, bayad lang sa kakakapoy. No, pero hindi gid siya siling nga daw gintutukan nyo gid sa pagbaligya. So, more on hobby gid. Okay. Hobby lang gid niya Hobby amon, lang gid. Para ba lang makatapos kami groom, matapos namon sa show. Okay na. Amo na ihatag sa breeder, then paitlogon, tapos tagaan naman kami liwat gagmay, padako naman. Amo na ng cycle namon, no? Daw hindi gid sa siling nga business ng hobby gid. Okay, sige no. Sige sir, before kita mag-end no, tagaanta ka mo sang chance nga mensahe nyo lang sa kaparehas human being nga mga hobbyist no, o kung mga breeders man, o kung mga fish keeper man mga goldfish, darabi nga mahiligon magsagot sa goldfish. Mauna ko na kay Sir Kenneth. Ang sa tanan ginapasalamatan ko lang no, ang tanan nga actually drive sa Negros. Ang mga groomers diya sa Negros, paghambal mo yang may live show, may grow out, grabe diya mag-support ang mga ang mga gasagudista. So lang, continue lang ta di ta matakan mag-groom sa isda. Let's support ta kung sino ang may activity sa South, may activity sa Bacolod, may activity sa North. Let's continue nga mag-support. Let's continue nga lang ang nami sa amon di community is hindi lang nga gasagod kami isda, ang camaraderie man sang tanan nga participant, sa tanan namon nga member. Ay especially sample na lang kagapon, do ka nami wala nga
may mapungpo ka da, daso may matupad si mo, sir, si Elo ko gali, sir, pag-aamo ko ni, pakilala niya, mamangkot si mo tips, mamangkot si mo paano, paano ko ni panamiyon ng isda. So, di mo na siya gani kilala. So, do ka namin, ilang bala nga, amo na. So, let's continue lang support. Let's continue i-improve atong skills sa grooming. Tapos, nang happy-happy lang ta sa hobby. Okay. Sige. Next, no, kay Sir Stephen. Sir Stephen. Ako Bumbo Andrew, gina-invite ko gid no ang tanan, no, especially gina-invite ta kamo nga mag sagod no sa goldfish, especially karon no nga may COVID pa ta, no, hindi pa ta pwede kagwa. So daw nami ni siya nga time no nga ara lang ta sa balay, may ubrahon ta, may tanawon ta, hindi ta na kinahanglan nga magkadto pa sa mall, magtan-aw sine, pwede ka lang ka atubang sa imo nga aquarium pila ka oras, kapi-kapi, tanaw-tanaw. So layo na ta sa COVID, mas pagid no nang ara lang ta dayon sa balay, no. So aton mama, aton asawa hindi mangakig sa aton kay ara lang ta gatambay sa balay, no. So gina-invite ko gid ang tanan, no, kung gusto niyo mag-start buhi sa goldfish or sagod sa goldfish, no, pwede nyo lang kami i-contact ni Kenneth, no, also our president no sa among nga club si Russell Tan, pwede nyo gid ma-PM, then pwede man kamo ka-join sa among Facebook nga page, no. Then kung may mga question kamo regarding grooming, setup, kung ano ni ang ubrahon sa pagbuhi sa goldfish, no, PM lang sa amo, no, kay willing gid kami mag-entertain sa tanan niyo nga mga questions, no, halin sa pinaka newbie, no, hasta sa mga maayo na, no, at least maka-share ta sa atong mga experiences, no, sa goldfish. Okay, sige. With this, Sir Kenneth Ayan Argusar and Sir Stephen Argusar II, madamugin nga salamat sa inyo nga tiyempo and God bless you, no, kag padayon lang sa inyo ning mga hobby, no. So mayo man ni mga kabombo, no. So makitaan man naton kung ano ang nakahiligan sa kada isa sa aton, especially sa pandemic, dito may kanya-kanya gid subong nga mga nag-trend man bala, no. Isang nagdigat to, tiyan mo ni mga plantito, no. And then subong tiyan mo naman ni ang mga okay, harap sila. Sige. Sir? Okay, sige. Last. Yes, so sige, last na lang, sir, no? Ano nyo na lang, sir, tamyaw nyo na lang, no? Sa mga family nyo da. Sige. Okay, nautod na? Nautod na sila. Sige. Okay, so madamugin ka salamat, no, sa kay Sir Kenneth and Sir Stephen, no, from City of Silay, no? So salamat gid sa ilang duha. No, kag ginpakigbayan man din nilang ilang mga experiences, no, kung paano ni bilang isa ka hobbyist, especially sa pag-breed kag sa pag-groom sa mga goldfish, no. So tisubong pandemic ti may kanya-kanya na lang gini nga kalingawan, no. Isang una to nag-usog itong mga plantitos and plantitas. Tisubong, no, ti ang mga goldfish, ano naman sila, mga groomers naman, no. So, sa mga kultura na naton nga mahiligon magsagod isda, ato mo to nabatian ang base man sa mga experience sang sining nga mga madugay naman nga mga fish keepers, mga kabombo. So, time check, 46 minutos na. Ang nakaligid sa taknang alas 11 sang aga, mga kabombo. Standby ka mo dira kami dugang pagkikita ang mga talakayan. Pero ito sila magkatagwa rin sa planik mga importante nga mga panumdoma. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwa. Paradyo Bombo! Okay, sige, pabalik na sa aton iya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, no, sa subong iya nga Domingo. Bombo Andrew, pasalamatan nato ng aton iya nga mga bisita na diri sa aton iya nga pagpangalagad. Syempre kay ina ang aton iya mga bisita, no, ang mga awardee sa bahin sang Academe sa Sir Roderick Samonte. No, Mama Jennifer Tingson, and of course, Rudy Riveche, no, mga awardees sa province of Negros Occidental sa conservation kag sa preservation sa aton nga palibot, no, environment kag subong man sa indigenous community. Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no, kag congratulations and thank you man Bomboan actually sa top 2, no, sa civil engineering examinations. Naging-release ang PRC, no, from University of Negros Occidental Recoletos. Sa ka-engineer Charlene Grace Hiloten from Bago City, no. So salamat gid sa tiyempo with her mother, no. Sa kay Ma'am Marlene Hiloten Bomboan. So salamat man sa inyo and congratulations Liwat. Yes. No, so imagine na bala Bombo Andrew, pila pa man to ka puntos lang to ang 0.5. Oh, 0.5. Grabe, no? So, pero in fairness iya, grabe man gid siya abi katutok, no? Correct, Bomboan. Babala mo man, no? Sa social media, sang time nga ano ni nagatuon, amo na review and all. So, grabe man ang guidance ang iya ginikanan sa iya, Bombo Andrew. Correct, Bomboan, no? So, timakitaan taman bla kung ano siya ka porsigido o dedicated di siya Bomboan, no? Nga bisan pa paano bla basta makapasar lang, no. Ang iba niya ga-aim niya nga makapasar, ang iya pag niya ga-aim pag niya nga madala sa top. Oo. So ang iyang handom na tigayon gid because sang insakto man nga pagiya sa iyang ginikanan kay siya mismo mayara siya sang determination. Correct. So hindi na siya swerte, gintrabahuan niya gid na iya. Gid na iya, no, sa pangabuhi. Kung ano man ay na-achieve ya tigin trabahuan mo na iya. Hindi na yung balon nga swerte ka lang. Gintrabahuan mo gid. Paabudlayan gid. Pangabudlayan mo gid. Anyway, we do hope nga makatag ina sang duga nga inspirasyon sa mga kabataan man sa karon. Correct. Nga daan do sa social media subong sa swerte or sa online gaming tanan, online tutok pa da. Oo, so dapat ang mga ginikanan, no, giyahantagin mayo ang aton yung mga kabataan. And of course, salamat gid ining bag-o naman nga Omicron variant kay ini, no, nagsulod na sa United Kingdom. Na-destroy na yung kaupod man naton kay ina si Sarah Millie Sugon, no, ang mga pungsod ginhalinan sini, particular dito sa South Africa. So anong epekto sini sa aton, especially diri sa aton sa Pilipinas nga supposedly nagkahalog ng aton iyang restrictions. Again, salamat sa aton nga Bombo correspondent sa United Kingdom, Sarah Millie Sugon. Yes, Bombo, no, kag sa aton nga bago lang gid man natapos, no, kag sa mga bisita naton nga sa
mga hobbyist, no? O mga fish keepers bumbuan from Negros Goldfish Club. So salamat sa inyo, Sir Kenneth and Sir Stephen, no? From Silay City ni bumbuan. Batian taman nga kung ano mas kadedikado no? Sa pagsagod sa sinibing nga mga hobby. Bila ako sa mga isda nga kaangay sang goldfish. No? Mabatian man nato bumbuan kung ano man ang mga butang nga dapat pagobrahon sa pagsagod sang nasiling nga mga goldfish bumbuan. Yes, no. So thank you so much kag diri naman nagtako pa ato niya nga pagpangalagad subong yang agad diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Until next Sunday, standby naman kamo sa pagpangalagad sa gitara sa Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!